Oras sa Bomboracho, Iloilo, Philippine Standard Time. 53 minutos na nakalikad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bomboracho, Iloilo. Ang flagship stations on the undisputed number 1 and most trusted radio network kinakantara ang Bomboracho, Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, May 27 tuig 2023. Sa gihapon ini mo lagad mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon niya rin na madalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita. Ulihing adlaw sa pagsaylo sa mga vendor sa Iloilo Terminal Market sa temporary stalls na talana sa katapusan sa bulan sa Mayo. Lugang pa nga mga balita, 37 ka mga barangay gintumod bilang election hotspot area sandig sa records ang nagdikan sining eleksyon sa ginatutukan man sa Philippine Army. Dugang pa nga mga balita, fetus na sapuan sa Barangay San Pedro sa Distrito Iasang Molo. Latest information sa kay Bagyo Betty. Bagyo Betty magkadalas ang mabaskog sining ulan sa pilang ka mga lugar sa Luzon. Kag masadyaman karon dito sa aton sining mga kabumbo no kay kalakip sang kampanya sa nagilapit sining US elections. Ang pagkabibo kag mga diferensya o kung mga nasiplatan sila kadumukot mayad no? Gahitabo sa mga kandidato katulad ng ginamang sa kay Donald Trump po. Sa aton sining mga kabumbo si President Donald J. Trump amuning to 2024 dance moves niya sa iya sining kampanya do tidiber nga lubat. Sa aton sining mga kabumbo samtang ginabiraman sang mga Trump supporters ang pila ka mga hitabo sa kay President Joe Biden katulad ng ginlamang sang nabudlayan ng presidente sa Estados Unidos nga mag-uba sa iya sining suit no or niya pa rin lang Amerikana na lakip na diri banwa kagi man to nga natumba siya sa bike no nga nagabisikleta ining may edad na nga presidente sa Estados Unidos. Hambal nila sinya no angay guro butangan to sang balancer ang bike ni President Biden. Kag ining mga south pala Engineer Laguerta, no? Sadto iya ang mga Pinoy kuno may ara sang ginatawag nga colonial mentality mo. No? Nga kasami naton mang-ilog no sa kun ano mga nagaklinabo sa iban sining pungsod particularmente sa Estados Unidos sabi kun anong muda dito no Donald Trump pakita na nice Donald Trump no mapadagan ni presidente wow amo ning iya yang asawa to ulihin na niyang mga ulihin na niya si President or former President Donald Trump. Ulihin na ni siya kay man sa nagligad sini nga eleksyon, siyo di kanggaro minus da bungot lang galing or da biguti. Tuwam na si paring Ruben Senator Robin Hood Padilla sa iya sini nga paro-paro G. Sa aton sini makabuboy pakita kumakaroon ko si Senator Ruben ginahusay iya sini nga biguti. May pakita magkukron sa inyo. Bumbot sari dugay na niya ginahimo sang kilala ta. No, iya bigute ang iya ka kilala mo kro niya bungot. Bungot yang ginahusaya. Anak ng tipaklong So muni karon tutukan ta mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining pagpangalagad sa gihapon sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. May latest updates and information man kita sa sining mga biktima sang pagkaigo sang kilat sa banwa iya sang Anilaw. Isa diri ang patay kag apat ang gindala sa ospital. Sa aton sining mga kabumbo ti isang damlag lang may ara man to sang nagkalaigo sang kilat dito iya sa may isa man ka banwa nga malapit man dira o Marautak Nuevo sa aton sinimak bumbo tido sako pangilat sa kwarto distrito kwarto distrito na Nilaw Abanati ito Abanati ti 4th district mo na nagyapon sagad kay igo yung kilat ang 4th district man ano ba
Sinong may sala? Sobra ka man imo ya. Oh, sinong may sala do ay man sang dapat salaon basi kun natabuan lang. Hindi man ni kahimuan sa sinsya mo kundi natabuan lang. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Dahil lang gid short lang with the Bomboria Mumlan, nasunod niya sa pinsan ko atay de mo. Hindi mang maglayo. Ria Tayde kag Ria Mumlan. Sa latest sa kay Super Typhoon Betty Bomboria, please come in. Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration ang wind signal number 1 sa probinsya sang Cagayan. Lakip na ang Babuyan Islands kag nasidlangan nga bahin sang Isabela bilang preparasyon ini sa Super Typhoon Betty. Sunod sa State Weather Bureau, nagapabilin ang kabaskugon sang Super Typhoon sa naaminhan nakatundan subong adlaw Mayo 27. Bombocham, as kung balik-balikan naton kagina wala pa inisang signal number 1 pero subong ay it has been verified sang State Weather Bureau nga ini ang ginpataas na sa tropical cycle wind signal number 1. More of the updates padayon naton nga pag-monitor diri lang sa Bombo Weather Center, Bombo Cham. Alright, sige, balikan ta karon pagkatapos ang Bombo Network News. Balita. Red alert status itinaas na ng Office of Civil Defense dahil sa posibleng epekto ng bagyong Betty. Pilipinas at Saudi Arabia bumuo ng special hiring program para sa mga skilled Filipinos. Isang naitalang patay, 4 naman ang sugatan matapos ang tama ng kidlat dun sa Iloilo. Malaking tourism event sa Sorsogon, kinansela muna dahil sa bagyong Betty. Habang ang mga turista naman, pinayuhang ipagpaliban muna ang pagbisita sa Batanes dahil sa masamang lagay ng panahon. At sa ating balita sa iba, yung dagat, ang World Health Organization sinusuportahan daw yung mga magsasaka na magtanim muna ng pagkain sa halip na tabako. At sa ating sports balita, National Basketball Association binuksan ang kauna-unahang free community court sa Pilipinas. Bago sa detalye, mga kabombo, mga ka-Star Nation, bilang pakikiisa ng Bombo Radio Philippines sa nalalapit na National Flag Day at maghahatid ho kami ng makabuluhang mga trivia at iba pang mga impormasyon kaugnay sa ating pambansang watawat. Abangan din ang mga special reports ukol naman sa makasaysayang lugar ukol dito sa ating bandila ng Republika ng Pilipinas. Hinihikayat din po natin ang lahat ng mga kababayan ho natin sa mga tanggapan at sa inyong mga bahay na rin magwagayway ng watawat bilang pagpapakita ng ating pagmamahal sa ating bayan. Dako tayo mga kabombo sa ating heat index. Inaasahan na makakapagtala tayo ng mainit pa ring temperatura, maalinsangan sa ilang mga lugar sa kabila ho ng maulap na papawirin. Dahil naman sa ilang weather system na nakakaapekto, ang heat index ay aasahan ho sa mula 32 degrees Celsius na temperature batay ho sa record ng ating Bombo Weather Center hanggang 43 degrees Celsius. Ito ho yung heat island effect na nararamdaman sa mga kalungsuran o yung mga pangunahing lugar na highly populated areas. Mas mataas ho ang temperaturang na-record dito kumpara doon sa mga kanayunan na marami pang mga punong kahoy at tuloy-tuloy din tayong nag-aantabay dito naman sa posibleng epekto ng bagyo habang tayo nagmumonitor din ng kondisyon ng ating panahon. Samantala, nagtaas na sa red alert status ang Office of the Civil Defense nang dahil sa banta na dulot ng bagyong Betty nang makapasok ito sa Philippine Area of Responsibility kaninang madaling araw. Ayon kay Civil Defense Deputy Administrator at National Disaster Risk Reduction and Management Council na si spokesperson Rafi Alejandro, sa ilalim ito ay mas pag-iigtingin pa ng ahensya ang kanilang pagbabantay sa galaw ng bagyo at gayon din sa ginagawa nitong disaster response. Kaugnay nito ay nakahanda rin ang naturang ahensya at mga regional offices ito na inaasahang magiging epekto ng pananalasan ng bagyong Betty sa ilang bahagi ng bansa. Sa katunayan pa nito ay nakalatag na rin aniya ang kanilang mga plano at hakbang na gagawin sakaling magkaroon ng emergency habang na-deploy at naka-standby na rin ang kanilang mga rescue teams sa mga lugar na inaasahang dadaanan ng naturang bagyo. Gayon din ang mga relief goods na ipamamahagi
pamamahagi ng mga kinaukulan para naman po yan sa mga pamilyang maaapektuhan ng naturang kalamidad. 3 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nagpahayag ng kahandaan na tumulong para sa mga pamilyang posibleng maapektuhan ng bagyong Betty na ngayon ay nasa super typhoon category ang National Housing Authority. Sa isang pahayag ay sinabi ni National Housing Authority General Manager Joe Bentay na handa itong magbigay ng kaukulang asiste o pag-alalay doon sa mga regional district managers para naman sa paghahanda sa posibleng maging pananalasa ng nasabing sama ng panahon. Anya, mayroong 900 relocation sites ang mga saklaw ng kanilang tanggapan ng National Housing Authority na may kakayahan po na tugunan yung mga magsisilikas doon sa mga individual ho na walang maayos na tahanan at lantad sa pagkasira yung kanilang mga bahay gawa sa light materials at iba pa dahil dito sa posibleng pananalasa ng bagyo. Bukod dyan ay sinabi rin ng opisyal na magbibigay ng Emergency Housing Assistance Program ang kanilang tanggapan para naman tulungan yung mga calamity victims na muling maitayo ang kanilang mga tahanan at makapagsimula ng bagong buhay. Samantala, kaugnay nito ay nagbigay na rin ng direktiba doon sa mga nasasakupan nito na i-monitor ang lahat ng mga housing project sites ng kanilang ahensya sa iba't ibang panig ng ating bansa. At dapat anya na may kamalayan ang mga benepisaryo nito tungkol naman sa nasabing bagyo. Kasabay na rin ang pagbibigay din na mabibigyan ng prioridad ang mga benepisaryong lubhang naapektuhan ng nasabing bagyo at hindi naman kakayanin kung lahat pa ay may pagkakaloob o mapagbibigyan ng kanilang mga bagong bahay yung mga masasalanta. Sa ibang mga balita, hindi bababa sa 70 million pesos ng COVID-19 response fund ng gobyerno ang hindi napunta sa mga kwalipikadong benepisyaryo ayon yan sa Commission on Audit. Ito ay nakasaad sa ilalim ng performance audit ng audit report ng naturang kagawaran sa COVID-19 Adjustment Measure Program na isang programa ng gobyerno na nagbigay ng suportang pinansyal sa mga apektadong manggagawa sa panahon ng pandemya. Sinabi ng naturang estado na sinabi rin ng mga state auditors nito na ang 70.26 million camp na fund ay ibinigay sa mahigit 14,000 mga beneficiaries kung saan mahigit 6,000 ang mga ineligible habang nasa 7,800 plus naman ang mga probable ineligible beneficiaries dahil nakatanggap na sila ng kanilang mga financial assistance mula sa ibang financial support programs ng gobyerno tulad ng small and business wage programs o subsidy ng Social Security System. At sa social religious program naman ng Department of Social Welfare and Development at ang kanilang buwan ng kabuang sweldo ay lampas na sa 40,000 pesos na threshold. Ayon pa sa kagawaran, umaasa lamang ang Department of Labor and Employment sa self-declaration ng mga aplikante dahil walang available at kumpletong centralized database na magsisilbing batayan para matukoy kung nakakatanggap na ng tulong pinansyal ang kanilang mga aplikante mula sa ibang mga programa. Bukod dito, tanging ang Department of Labor and Employment, Department of Finance at ang Social Security System ang nagkaroon ng data sharing agreement sa kanilang mga benepisyaryo. Binanggit ng mga state auditor na sa ilalim ng Implementing Guidelines of Bayanihan 2 Law, ang mga subsidies o benepisyo na natatanggap mula sa mga kasalukuyang programa ng tulong pinansyal ay isa sa alang-alang sa pagkalkula ng subsidies na matatanggap upang maiwasan ang hindi otorisadong pagtanggap ng maramihang mga beneficiaries. Naghatid niyan sa atin sa oras na 7 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ang Department of Social Welfare and Development naman mga kabombo, mga ka-Star Nation ay may mga pagtitiyak at ang iba pang mga tanggapan ng pamahalaan ay hinihikayat naman ng Bombo Radio Philippines na kung kayo ay may mga abiso, may mga anunsyo na naisong iparating sa ating publiko o may mga kinauukulan po kayo na nais na pahatiran ng impormasyon. Ang Bombo Radio Philippines po ay bukas sa mga ganitong mga panawagan at ganoon din yung
yung mga lokal na gobyerno na may nais na iparating sa national government, pwede rin ho maging daan ang Bombo Radio Philippines. Pati na yung mga anunsyo ng walang klase o kanselasyon, suspensyon ng pasok, mga biyahe at iba pa sa pandagat man o kaya yung mga biyahe ng bus, jeepney at iba pa, pwede rin ho na idulog yan sa pinakamalapit na mga tanggapan ng Bombo Radio at Star FM sa inyo pong mga lugar upang mabigyan po natin ng atensyon at maiparating po natin sa publiko. Samantala, itong Department of Social Welfare and Development ay sinisiguro naman ang maganda raw na kalidad ng buhay ng mga Pilipino sa pamamagitan ng bagong Sustainable Livelihood Program. Alamin natin ang kabuuan ho nito at papaano ito maa-avail. Alamin natin yan sa report ni Bombo Aika Nunez. Sinisiguro ng Department of Social Welfare and Development ang magandang kalidad ng pamumuhay ng mga Pilipino sa pamamagitan ng pagkakaroon ng maayos na kabuhayan sa tulong ng bagong programa ng ahensya pagdating sa sustainable livelihood. Inilunsad ng ahensya ang bago nitong programa kung saan kaisa dito ang ilang mga partners at stakeholders na tutulong sa 5 taong livelihood sustainability plan ng programa. Sa bagong programa na ito raw ay isa-isa ang gagawing hakbang ng ahensya upang matulungan ang mga Pilipino sa kanilang pagsisikap na maabot ang magandang kalidad ng buhay. Inihalimbawa pa ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian na tulad raw ng pananim, sasamahan ng ahensya ang bawat individual na matutunang tumayo sa sarili nitong mga paa. Kung ganyan, pakinggan natin ang pahayag ni Secretary Gatchalian. Now, the new revamped SLP program is patterned after or named after the progress of a plant. Alam naman natin that plants, you don't just put the seed and then you leave it there to grow, but rather you nurture it, you take care of it. And that's what we're doing with the new SLP program. Gone are the days that we give the first grant, which is 15,000, 20,000, and we say goodbye and hope that you multiply. But rather, we want to make sure that we are your partner in growing that small informal business into a formal economic enterprise. So what's new with the SLP? First, we give you the first set of grants, which is around 15,000, 20,000 per head, but we encourage you to associate. Yan ang bahagi ng pahayag ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian. Sa mas pinagandang programa na ito raw, hindi nahahayaan ng ahensya ang isang individual na magpalago ng ipinamahaging tulong. Sa halip ay gagabayan ito hanggang makapagbuo ng stable na negosyo. Narito pa ang karagdagang pahayag ni Secretary Gatchalian. We provide the technical assistance in making sure that you know what you're doing, making sure that you are gradually weaning off being an informal business to something that's a bit more formal. On the third year, we give you another grant that's around 250,000. So why do we want to give you that grant? Kasi we will look into the indicators of net profit, gross sales, and the number of employees that you have, whether kayo pa rin ba yan or if you've contributed back by employing your neighbors or people in your sector. And 4, whether you're taking active steps to become something formal, like you've turned into a co-op, you've registered with the SEC. So when we see those indicators, we give you the second batch, which is 250,000. Sa 5 taon na Sustainable Livelihood Program ng ahensya, sinisiguro dito ang capability building activities at mga karagdagang livelihood incentives. Ihahanda rin ng ahensya ang bawat individual na makapagsimula ng sarili nilang micro-enterprise o magkaroon ng stable na trabaho. Positibo naman si Secretary Gatchalian sa vision ng kanilang ahensya na maisa sa katuparan sa tulong rin ng mga local government units, private sectors, partner agencies at iba pang mga stakeholders. Para sa Bombo Network News, Bombo Aika Nunez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Nakumpleto na ng Philippine Coast Guard instructor ang 11 araw na pagsasanay sa maritime law enforcement sa Puerto Princesa, Palawan kasama ang kanilang mga katapat mula sa Estados Unidos at Japan. Sinabi ng Embahada ng Estados Unidos sa Manila na pinangunahan ng mga eksperto mula sa 3 bansa ang Multinational Vessel Boarding Officer course na naglalayong palakasin ang mga kakayahan sa pagpapatupad ng batas sa dagat sa ng mga bansa sa Southeast Asia na kinakatawan sa kurso ng mahigit 30 kalahok. Sama-samang isinagawa ng United States Coast Guard Mobile Training Branch ng Japan at gayon din ang Coast Guard Mobile Cooperation Team ng Philippine Coast Guard ang programa sa pagsasanay na tumukoy sa mga pangunahing kaalaman sa mga boarding vessel sa pagpapatupad ng batas sa dagat. Dagdag dito ang International Narcotics and Law Enforcement Affairs ng United States State Department ay nagbigay din ng $75,000 para sa training program. Ang 33 kalahok sa programang ito ay mula sa Philippine Coast Guard, Philippine National Police Maritime Group, Malaysia's Maritime Enforcement Agency, Thailand's Maritime Enforcement Command Center at Vietnam's Department of Fisheries. Una-una nang sinabi ng United States Embassy na ang mga kalahok ay nakikibahagi din sa mga praktikal na pagsasanay na nakatuon sa mga taktika sa pagkatanggol sa sarili at mga pamamaraan sa paghahanap ng sasakyang pandagat. Sinusuportahan naman ng Department of Migrant Workers ang desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tanggihan ang kabuuan ng deployment ban doon sa bansang Kuwait. Sinabi ni Migrant Workers Secretary Susan Tutts Ople na hindi na kailangan na magsagawa pa ng pagkasira ng ugnayan sa magkabilang panig kaugnay doon sa pagkakasuspindi ng Kuwait sa pag-i-issue ng visa sa mga may hawak na pasaporte ng Pilipinas. Anya, kailangan lang daw ng pag-unawa at respetuhin ang desisyon ng nasabing bansa. Ang desisyon na suspindihin ang visa para sa mga may hawak ng pasaporte ng Pilipinas ay ginawa kasunod huyan ng di umano'y pagtanggi ng Maynila na may kinalaman sa kahilingan ng Kuwait na kilalanin ang una ang mga paglabag sa embahada ng ating bansa. Gayunman, sinabi ni Secretary Ople na handa ang ating bansa na ipagpatuloy ang kanilang recruitment at deployment pag nagkaroon ng pagkakasundo ang dalawang bansa sa mga hakbang sa proteksyon para naman sa mga Pilipino. Sinabi rin niya na ang sitwasyon ay maaaring magbago kaya kailangan mapanatili pa rin ang paninindigan ng administrasyon sa patakarang panlabas. Sa ngayon ay tiniyak ng Department of Migrant Workers ang tulong sa mga apektadong manggagawa kasunod na rin ng desisyon ng naturang bansa. Una nga rito ay mahigpit na ipinairal para sa 200,000 na mga Pilipino ang sinasabing naninirahan at nagtatrabaho doon bilang mga kasambahay at nagtatrabaho sa mga kumpanya sa Kuwait na apektado ng naturang hakbang. Kasalukuyan namang binubuo ng Pilipinas at Kingdom of Saudi Arabia ang isang joint special hiring program para sa mga skilled Filipino workers. Ayon kay Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople, ang nasabing hakbang ay dahil na rin sa pagnanais ng Saudi Arabia na mapalakas pa ang tourism sector nito kung saan inaasahang tataas ang demand para sa mga skilled Filipino workers. Sa kasalukuyan kasi anya ay sinimulan na ng Saudi Arabia ang expansion plan ito sa sektor ng turismo para lalo pang maparami ang mga bibisita sa nasabing bansa. Umaasa ang kalihim na sa nasabing programa ay mabibigyan ng Pilipinas ng mga akma o specific na profile ng mga skilled workers na kakailanganin ng Saudi upang matugunan ito ng pamahalaan. Kung sakali, maaari ring makipag-partner ang Department of Migrant Workers sa Technical Education and Skill Development Authority para lalo pang malinang ang skills ng mga manggagawang maaaring ipadala sa Saudi. Umaasa rin ang kalihim na sa ilalim ng nasabing programa ay lalo pang mapangangalagaan ang mga manggagawang Pilipino na nagtutungo sa nasabing bansa. Samantala, maliban sa mataas na demand ng mga skilled workers, sinabi rin ng kalihim na plano ng Saudi Arabia na magpadala dito sa Pilipinas ng mas maraming investment na siguradong magdadala ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino.
Nanawagan naman si Agri-Party List Congressman Wilbert Lee sa mga kapwa niyang mambabatas na ipasa sa lalong madaling panahon ang panukalang batas na muling buhayin ang salt industry sa ating bansa. Si Congressman Lee ay isa sa mga mayakda ng Philippine Salt Industry Development Act o House Bill 8278 na una nang pumasa sa second reading sa mababang kapulungan. Ayon pa sa kongresista, kinakailangan ng pamahalaan ang nasabing batas dahil mistulang nahihirapan na ang ating bansa sa produksyon ng asin, gayon din sa pagpapalaki ng resources ng Pilipinas para rito. Kung sakaling may sasabatasaan niya ay hindi lamang palalaguin ng nasabing hakbang ang salt production sa Pilipinas, kung hindi ay mabibigyan din ng pagkakataon ng marami pang Pilipino na makapagtrabaho sa salt industry. Inaasahan kasi na nasa 3,000 hanggang 5,000 na mga trabaho ang may bibigay sa inisyal na implementasyon ng naturang programa. Ayon pa sa mga babatas, hindi makatarungan na mag-i-import ang Pilipinas ng 93% sa kabuang ginagamit na asin sa ating bansa dahil kung tutusin niya ay maaari pang mag-export ang pamahalaan kung malilinang lamang ang ating mga resources. Samantala, naglaan naman ng Government Service Insurance System ng 6 billion pesos ngayong taon bilang emergency loan budget para matulungan ng mga miyembro at pensioner na maaaring maapektuhan ng mga kalamidad. Ibinanyag ito ng State Insurance Company kaugnay ng pagpasok ng Super Typhoon sa Philippine Area of Responsibility na nagbabanta sa ilang bahagi ng bansa. Ayon sa presidente ng naturang ahensya at general manager na si Vic Veloso, sa isang pahayag, ito ay upang magarantiya ang tulong sa pautang sa mga miyembro at pensyonado na nangangailangan ng panahon o nangangailangan yan sa mga panahon ng kalamidad. Ipinaliwanag ng nasabing kumpanya na ang mga miyembro at pensioner na may umiiral ng balanse sa emergency loan ay maaaring humiram ng hanggang 40,000 pesos para mabayaran ang kanilang nakaraang balanse sa emergency loan at makatanggap pa rin ng maximum net amount na 20,000 pesos para naman sa isang bagong loan. Sa kabilang banda naman, ang mga miyembro at pensyonado na walang umiiral na emergency loan ay karapat-dapat ding mag-apply para sa puutang na 20,000 pesos at ang emergency loan mula sa Government Service Insurance System ay may 6% interest rate na kung saan maaari itong bayaran sa loob ng 3 taon. Kasama rin dito ang feature ng redemption insurance na nagsisiguro naman na ang balanse ay ituturing na ganap na mababayaran kung sakaling mamatay o masawi ang nanghihiram hanggat ang mga pagbabayad ay napapanahon. Ang mga pensioners naman ay mayroong ding alternatibong option na mag-apply para sa pinahusay na pension loan program na nagpapahintulot naman sa kanila na humiram ng alinman sa mga hanggang 6 na buwang halaga ng kanilang pension o hanggang 500,000 pesos. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, para ho dun sa mga late tuners, at tayo ho ay nananawagan sa publiko na tumalima dun sa mga ipinapairal na mga direktiba kung sakasakali na kinakailangan lumikas. Ang Bombo Radio Philippines po ay bukas para sa mga panawagan, yung mga kanselasyon ng klase, kanselasyon ng trabaho at ganoon din yung iba pang mga hakbang na nais hong maiparating sa publiko, lalo na kung may kinalaman sa buhay at kaligtasan. Bukas na bukas po ang Bombo Radio Philippines. Mga himpilan natin ang Bombo Radio at Star FM sa inyo pong mga lugar upang ipabatid yung ating mga emergency alerts na kinakailangan ng atin mga kababayan. Kaugnay ho niyan, kumustahin natin dyan sa Hilagang Luzon. Ano na nga bang sitwasyon at yung mga preparasyon pa rin kaugnay dito sa unti-unti na nagpaparamdam na Super Typhoon Betty. Nasa loob na ho kasi ito ng Philippine Area of Responsibility. Ano pa mga development dyan sa bahagi ng Cagayan? May report ang Bombo Radio, Tugi Garaw. Papatupad ng liquor ban ang bayan ng Isla ng Kalayaan simula bukas bilang bahagi ng pag-iingat sa banta ng Bagyong Betty. Sinabi ni Police Major Jose Cabado, hepe ng PNP Kalayaan, nasa ngayon kasi maganda pa ang panahon sa Kalayaan o hindi pa ramdam ang epekto ng bagyo. Kaugnay nito, sinabi ni Cabado na nakapagtala na sila ng mga paghahanda kasama ang LGU, Philippine Navy, Maritime at mga barangay officials kung saan ay nagsagawa na sila ng Oplan Tambuli o ang pagpunta sa mga barangay upang bigyang babala ang mga residente. Sinabi pa ni Cabado na inilagay na rin ang mga mangingisda ang kailang mga bangka
sa ligtas na lugar habang pinapairal ang pagbabawal ng paglalayag sa dagat. Tinatayang isa ang Kalayaan sa maaaring maapektuhan ng bagyong Betty. Bayan ng Kalayaan, yung natural na kalamidad katulad nga ng bagyo is parang normal sa kanila, hindi katulad din sa mainland na ang pinapangambahan natin is yung pagbaha. Dito pinaghahanda nila is yung malakas na hangin. Inaayos na nila yung mga bubong nila at saka yung pwedeng masira. Nagpuputol na sila ng kahoy dun sa pwedeng tamaan ng kahoy sa mga kuryente natin. Papatupad bukas na liquor ban para at least maiwasan din natin yung pwedeng may dagdag na kapahamakan. Para sa Bombo Network News, Bombo, Ruby Awoy Ibay para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Diyan naman ho, sa bahagi ng Western Visayas, may pagtama ng kidlat. May naitalang patay, meron din hong 4 na sugatan. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Iloilo. Isa ang patay at 4 ang sugatan matapos na tinamaan ng kidlat sa Sitio Luawan, Barangay San Carlos, Anilao, Iloilo. Binawian ng buhay si Ray Villade, 47 anyos, residente ng Barangay Sambag, Barotac Viejo, Iloilo. Samantalang nagdamo naman ng mga paso sa katawan sina Lorenz Daquiado, 31 anyos, Lawrence Daquiado, 27 anyos, John Paul Taldelore, 24 anyos at isang 7 taong gulang na bata. Sa panayam ng Bombo Radio kay Roel Avenido, residente sa lugar, sinabi nito na naghanda umano ng hapunan ang mga biktima sa isang kubo sa lugar nang tumama ang kidlat. Bago ang insidente ay bumili pa umano sa kanilang tindahan ang mga biktima. Napag-alaman na kamakailan lang 3 rin ang patay at 9 ang sugatan matapos na tinamaan ang kidlat habang sumisilong sa isang barong-barong sa Sitio Giragid, Barangay Magdalo, Banate, na katabing bayan lang ng Anilao. Umulan kahapon at saka kumikidlat. Nagbabantay ako ng store namin. Okay. Yan sa bahay man. Dalawa siguro kasi maraming kidlat pero dalawa yung mas matindi sa malakas. Gulat na lang kami na may nangyari na dito na tinamaan na pala ng kidlat. Sama yung dalawa niyang anak at saka yung anak na rin nakasama sa natamaan ng kidlat. Si Roel Avenido para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala, ang inaabangang Grand Santa Cruzan 2023 sa Sorsogon, kinansela muna dahil sa bagyong Betty. Alamin natin ang detalye niyan sa Bombo Radio Legazpi. Kansilado na muna ang Grand Santa Cruzan 2023 sa lalawigan ng Sorsogon dahil sa sama ng panahon na dala ng bagyong Betty. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Sorsogon Supervising Tourism Operations Officer Bobby Gigantone, bagaman hindi maglalandfall sa bansa ang bagyo, inaasahan ang magdadala ito ng malakas na pag-ulan sa Kabikulan kung kaya napagdesisyonan na isagawa na lang ang aktibidad sa Mayo 29 at 31. Isinaalang-alang umano ng gobyerno ang seguridad ng mga kalahok, manonood at ang mga turista na dumayo pa sa Sorsogon para lang masaksiyan ang Grand Santa Cruzan. Ayon kay Gigantone, matagumpay naman na naisagawa ang unang bahagi ng Grand Santa Cruzan kung saan itong Mayo 25 nang pumarada na ang mga sagala mula sa Sorsogon City, Barcelona, Erosin, Kasiguran at Pilar. Nabatid na nasa 150,000 pesos sa naghihintay na papremyo sa papangalan ng kampyon sa aktibidad na may pinakamagandang sagala. 100,000 pesos sa first runner-up, 75,000 pesos sa second runner-up, habang 25,000 pesos naman sa lahat ng mga kalaho. So sana matiming na ang ating event kasi hapon naman po ito hanggang gabi. Wala pong maging ulan. Kung meron man, at least kaunti lang para maituloy na at matapos na po yung Grand Santa Cruzan po natin. Ang bahagi na naging payag ni Sorsogon Supervising Tourism Operations Officer Bobby Gigantone. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Belardo Jr. para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Yung may mga nakabook ho na biyahe ngayong weekend hanggang next week, ay ito ho, may payo yung mismong mga nag-aasikaso ho ng mga turista doon ho sa Batanes. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Bacolod.
Pinayuhan ng Provincial Tourism Office ng Batanes ang mga turista na i-reschedule na lamang ang kanilang pagdayo sa lugar dahil posibleng ma-stranded ang mga ito kapag sumama ang panahon dahil sa Typhoon Betty. Sa panayam ng Bombo Radio kay Arthemos Castillejos, nagtatrabaho bilang tour guide sa Batanes. Parte na ng buhay ng mga residente ang bagyo kaya bago pa man ang paglandfall ni Typhoon Betty, naghanda na ang mga ito ng pagkain. Aniya itinali ng mga residenteng may bahay na gawa sa light materials ang kanilang mga bubong at nilagyan ng plywood ang kanilang mga bintana. Namigay rin ng local government unit na relief goods sa mga lugar na mahirap puntahan. Ayon kay Castillejos, mainit at maliwalas pa ang panahon sa Batanes nitong umaga, ngunit makapal na ang mga ulap. Pinayuhan naman ng Provincial Tourism Office ang mga turista na i-reschedule na lamang ang kanilang pagbiyahe sa Batanes dahil pagkatapos ng bagyo, isang linggo pang mararamdaman ang hindi magandang panahon kaya posibleng ma-stranded ang mga ito. Yung mga inbound, yung papunta pa mga turista dito, ina-advise na namin na kung pwede lang sanang i-reschedule na lang yung tours nila dito para kasi pag tumuloy sila, malaking chances na ma-stranded sila ng matagal dito. After ng typhoon, hindi pa agad maganda yung weather doon. Mahigit isang linggo pa yun na mahangin eh. Maano pa yan, medyo masungit pa yung panahon dyan, medyo mahangin-hangin pa yan. Kaya less yung probability na makapag-landing yung mga plane dito after ng typhoon. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, dito si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Bombo International News. Inihayag ng World Health Organization na sinusuportahan nito ang pagtatanim ng mga magsasaka upang maaliw sila mula sa pagtatanim ng tobacco, partikular na yan sa bansang Africa. Ito ang binigyang diin ng World Health Organization bilang bahagi nila ng pagtulong sa pagpapatibay pa ng food security. Ayon pa sa organisasyon, kaugnay nito ay nakikipagtulungan na rin sila sa mga ahensya ng United Nations na suportahan ng mga magsasaka na magtanim na lamang ng pagkain sa halip na tobacco. Paliwanag ng World Health Organization, bukod daw kasi sa masamang epekto sa kalusugan ng mga smokers at magsasaka, ay magdudulot din ng problema sa food security sa ilang bahagi ng mundo ang tobacco. Batay kasi sa ulat, aabot sa 349 million na mga tao ang kumakaharap ngayon sa acute food insecurity mula sa dating 135 million na datos na naitala noong taong 2019. Habang mayroon namang 124 na mga bansa ang pinagkakakitaan naman ang pagtatanim ng tobacco sa kalupaang may lawak na 3.2 million hectares. Samantala sa isang pahayag naman ay sinabi ni World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus na ang tobacco ay ang dahilan ng naitalang 8 milyong pagkamatay na naitatala sa isang taon. Sa pamamagitan ng pagpili na magtanim ng pagkain sa halip na tobacco, inuuna natin ang kalusugan. Ayan ang kanyang sinabi at pangangalaga na rin sa ecosystem at palakasin ang seguridad ng pagkain para sa lahat. Bombo Sports News. Binuksan ng National Basketball Association ang kauna-unahan na community court dito sa Pilipinas. Ito ay ang Reyes Gym na matatagpuan naman sa Mandaluyong City. Ayon sa National Basketball Association, layunin ng binuksang indoor court na makabuo ng local basketball community sa Metro Manila at makapagbigay ng oportunidad para sa mga basketball fans na makapaglaro ng libre sa isang premier sports facility sa Metro Manila. Ang nasabing basketball court ay gagamitin bilang venue ng basketball exhibition, tournament at practice area. Bukas din ito mga kabombo para sa mga coaches, athletes at mga kabataan at lahat ng basketball enthusiast na naisong makibahagi sa naturang aktibidad. May mga nakatakdang oras lamang kaugnay doon sa operasyon ng naturang pasilidad. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Diri sa aton sining iyang palatuntunan. Standby man, basi pwede na mabalikan la Bombo Chris Bomboria
para sa latest ini iyang mga updates man na natuhoy sa kay Bagyo Betty. Now, kay may pipila na diri ka mga lugar nga paidalom na sa tropical storm signal or tropical cyclone storm signal warning. Now, bangod man nga nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility ining super typhoon. Now, standby sa aton sini karon iya mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Subong sinimana or subong nga bulan, may kutom ng ginamang Mayo 31. Ang mga vendor sa Iloilo Terminal Market agod nga makasaylo sa ila sini iya nga mga stall or temporary stall. Now, nga ginpahamtang sagwa or malapit man lamang sa area sa nga Iloilo Terminal Market. Now, sa natalana sini iya nga kaayo man or pag-construct sa modernized public market diri sa syudad. Now, same as with sa Iloilo Central Market. Now, kag pila ka mga halos bilog iniyang mga merkado publiko mo. Now, inasod-asod lang banwa ang pag-umpisa na ang iban siniti nagalabot na 30, 40 or even 50%. Now, naumpisahan na iya sadto sa pag-construct. Now, ang Iloilo Terminal Market, ginhatagan na lamang or ang Local Economic Enterprise Office naghatag sa kutob na lamang sa katapusan nga bulan. Now, katapusan sa bulan sa Mayo, agod nga makatransfer na ang mga vendor sa ila sining temporary stalls. Check naton bala si Bombo Angel Tangel sa report na please kamin. Nakatala na nga magsaylo bumbutsam ang mga vendor sa Iloilo Terminal Market sa katapusan sa nga bulan sang Mayo. Sa interview sa Bombo Radio kay Ms. Maricel Mabacquiao, pinuno sa Local Economic Enterprise Office iyaging payag nga halin sang Mayo 1 tubtob sa nga kun sa palaabuton nga 31 ginapatawag gid nila ang mga vendors kag ginapanghatagan sa numero sang tagsa nila ka mga pwesto. Suno kay Ms. Mabacquiao nakatalana nga magbutang nasang board up o kung ining pagbutang sang mga fences sa Iloilo Terminal Market by June 1. Pathag rin ni Ms. Mabacquiao sa tion sa May 31 dapat nakasaylo na gid tanan nga mga vendor sa ilang mga temporary stalls. Pero ang wet section subong pa Bombo Champi wala pa nasa pool sang LEO kaya sa Monday adlaw sa pulon ini sila kadungan man sa pagsaylo amatamat. Magluwas diri permi man sila gina sa pool sang Local Economic Enterprise Office ini mga vendors agud magbutang o kung magatubang sa ila mga palamong putanon. Sa subong may yara 1,156 registered nga mga vendors pero may ara ang 469 nga mga transient and so far all in all may ara 1,625 ka mga vendors sa may Iloilo Terminal Market. Dugang pa sa matungdan yara ang kagayunan sa mga vendors nga ipag-modify nila sang ila mga stalls kag ang sa bahay naman sang Local Economic Enterprise Office nagabaton ini sila sang mga designs sang pag-modify sa mga stalls halin sa mga vendors kag pati ang design sang ilang mga tag sa kapertahan sila maninis mo Bombo Cham ang nagasubmit sa talatapan suno kay Ms. Mabacquiao. Yari atong mamatian bala ang nangipahayag ni Ms. Maricel Mabacquiao sang aton interview. Bala rin siyang May 1 to 31 ipatawag natin amat-amat ang section sang Iloilo Terminal Market. So amat-amat sila nga gitagaan ka numero. And as of now, ang nabili na lang natin is the west section. And na-distribute naman natin. And bala naman nila nga by June 1, maboard up na. So, prepared naman sila kag may mga numero naman. Okay. So, bali by this June 1, ma'am, just like sa natabo sa may Central Market, bali butangan sang fences ang palibot sang super o kun na Terminal Market, Ma'am Maricel? Ma-start. Bali may mga tao na ma-start na mas-training kag mabutang sang frame para sa blue GL sheet na ginabutang ang fencing. So, di na pa lang sila ma-start. Okay, so bali to clarify, by the end of this month, ang dapat nakasaylo na ang mga vendors sa mga temporary stalls?
Yes, kabalo na sila man. Ang mga may numbers, dapat maano na sila ma-transfer, especially ang pang-ara sa sulod. Kay dapat wala na daw sila sa sulod. Then, ang facing by facing manaton. So, ang red section, duro ang after a week, sila naman ang masaylo. Okay. So, baligin na paranaw ninyo, ma'am, by the end of this month, hitso na ang mga vendors nga makasulod na gid sila kag wala na sang, kumbaga, pagpamatok, pagpamalabag sa pagsaylo nila sa mga temporary stalls, ma'am Maricel? Well, amo na siyang schedule, ginhatag naman, kag ginhatag naman ang ilang numero. Then, every day, ginarikurita man natin sila nga ikayuhonan nila ilang stall. But, according to them naman, sa list naman naman, kag-record naman sa mga numbers, so almost ang amon na registered vendors, nakakuha naman number mo. Bali okay naman so far mga vendors, ma'am. Pila gani kabilog, ma'am, ang mga vendors naton sa Iloilo Terminal Market, ma'am? We have 1,166 registered vendors, and we have the total is 1,625, including the branches. Okay. Ma'am, kamusta ang preparations natin aside sa paghatag sa numero sa ila, ang mga pertahan, ang pagpaninlo sa mga areas, ma'am Maricel, kamusta, ma'am? Well, ginhatag naman natin sa ila nga kung anong dapat sobrahon, mag-modify sila sa ilang stall. So, naghatag sila subong, gabatong kita sa mga sketch for anong gusto nila ubrahon sa ilang stall and letter request na kung pwede nila ma-modify o ma-develop ang ilang stall. Same lang ni ma'am sa setup sa may central nga sila ang abutang sang pertahan nila, bali ang ihatag lang sa LEO ang design, ma'am Maricel? Yes, sila na ang ma-design sa ilang pertahan, and sila man ang ma-design kung anong gusto nila daw imuon sa ilang stall, kung paano nila ma-develop na makaigo man ang ilang mga baligya and ma-display nila ng maayos. Okay. Ma'am Maricel, so far with this one sa may terminal market, mas nagalaong bala kita sang mas maayo, mas hapos, and mas efficient kapag silo sa mga vendors kay syempre nakauna na diri sa may Iloilo Central Market, Ma'am Maricel? Well, no, barata naman lang sa Tagalog Market, the Central Market, and the last is the Iloilo Terminal Market. So, ang tanan natin na policy, ang tanan natin na plan, ang tanan natin na ginobra sa different market, ubrawon naman sa Iloilo Terminal Market. And hopefully na maging mataway man. Maging okay naman. Okay, sige. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Miss Maricel Mabacquiao sang Local Economic Enterprise Office regarding diri sa pag-amat-amat na sa ilo sang mga vendors sa Iloilo Terminal Market sa tagsa nila ka temporary stalls, and so far by the end of the month ang unain ang kumbaga deadline nila nga pagsaylo, Bombo Cham. Ready na ang mga vendors base kung pariyo bala sa Iloilo Central Market nga abi sa Local Economic Enterprise Office. Okay na, but damo sang na-encounter pa sining problema? Actually, Bombo Cham, sa pagbisita naton mismo gid sa Iloilo Terminal Market, may pila na actually ka mga vendors, especially yung mga nagabaligya bala sa mga kamatis ug sibuyas. Ara ni sila sa tagsa nila ka temporary stalls, amat-amat naman sila. Pero makita naton ni ara pag mga temporary stalls nga kadamo pa sa Japon sang basura, and actually ni ara makita on the brighter side, makita nga mga vendors na ginaymuan nila sang pertahan mismo ang ilang mga stores, and actually gintakos naton diri Bombo Cham ang stalls niya nga titag do kumbaga 2 meters by 2 meters nga kuan bala nga pagtakos mga duha ka dupa Bombo Cham ang space sang kumbaga ang kalaparon sa isa ka stall, possibly amo ining mga stalls para sa mga designated man sa mga nagkalain-lain man, kumbaga depende man sa kung ano ang ilang baligya, and so far ti amo ina may ara nakigabutang sang platform para nga kay ni ara yung daan portion sa may super bala Bombo Cham kon sa may Iloilo Terminal Market nga ti ang kalsada bala ginabaha, ti amo ina ang isa sa mga pamaagi nila, pero may ara man do sa Japon do blanco pa, and do wala pag nakantuan sang pila ka mga vendors agud i-modify ang ila tag sa man sa pwesto. All right, sige.
ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. So, pariyo lang sa mga vendors man diri sa may Iloilo Central Market nga ang imo yang stall, space lang gid ang itugyan sa imo or ipa-occupy sa imo, no? Sa pagbutang iya sang pertahan dira kag iban pa nga mga kinahanglanon abi sa isa ka vendor, ang vendor na iya amo ang maplastar sini. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Ti butang naton mga 2 or 3 ka tuig or even mga 4 abi ka tuig ang pagkahuman sang 2 ka mga dalagko sini iya nga mga mall or merkado rather. Now, ang syudad sang Iloilo prangka iyang mabudlay kag madugayan. Pananglitan nga ang gobyerno ang mag-shoulder sang pagpatindog sang bag-o sini nga struktura. Now with the public-private partnership natigayon ini karon sa aton sini nga mga kabombo. Ti parang samtang gina-construct dira, mapadayon man bisan pa paano ang negosyo sa mga vendor, ginbutangan sila sang temporary stall. Yan temporary stall gani nila, malapit man lang sa merkado naton mo. Hindi man ini malayo. No? Kaya sa mga dalanon man lang gin pangbutang. Ti isa man gani sa mga ginakonsiderar naton nga do mabrubudlay ini para iya sa mga motorista kay sa kilid sang dalan ginoccupying isa iya ka panapa or isa ka lane sang dalan agud tukuran sang temporary stall. O galing ko lang taon nato ti way man bisang dako nga espasyo ang syudad sa Iloilo. Alang-alang man iya sa Kabatuan o kon sa San Joaquin ibutang ang temporary stalls. So kung ang syudad lang sa Iloilo sa aton sini nga mga kabombo, ang local government lamang hindi makasarang kay magakinanglan pa nga magapangutang sang dako sini nga pondo, billions of pesos para nga mapakayo ang aton sini nga mga merkado. Kaya tinutuyo sini sang private public partnership para nga mayara sang matinlo, no? Mayara sang konvenyente kag makakumpit man sa iban sini iya nga mga wet market, katulad abi mga wet market sa mall, so on and so forth. Kiti ang ginabaligya diri sa aton sini nga mga merkado publiko kalanunon, no? Mahambal ikaw siguro mga 90% sa ginabaligya sa mga merkado publiko pagkaon, utanon, isda, karnisang baka, baboy, manok, mga prutas, ang iban siniti katulad sa mga batsoy nga naghatag man sang pagkilala kag dungog sa syudad sang Iloilo. Tikon maglawig pang tsimpo iyang same situation sa gyapon sa aton sini nga mga merkado publiko, dako man iyang tsansay nga ti hindi na iya magsulod or hindi na iya patronize ining mga kalan-an sa merkado publiko. Katulad ng lamang sa una dira sa may Lapas, even diri sa may Iloilo Terminal Market in Iloilo Central Market. And siguro sa tanan sa nga mga merkado publiko may mga sikat na dira sa una iyang halo-halo. No? Inang halo-halo balang tuman kadamo iya sang panakot, unlike sa mga halo-halo sumong iyang masalapo naton nga ti daw laban na lang ice. Kung lang tao mo nag-aalalawas pero ti laban man niya crushed ice.
Mahal pa, unlike iya sa mga merkado publiko naton, below barato gawa. Oh. Rason nga ti nagakadapat nga mangin convenient man ang mga bumalakal kag consumer kag mapasiguro nila nga limpyo man ang ila sini nga ginabakal dira. Oh, that is why nga kinahanglan gid sa aton sini nga mga public market ang improvement, ang pagbag-o sa sitwasyon dira nila banwa. Oh. Ti may isaman kita ka problema sa subong sini nga matinion. Na-improve na naton ang may ara na ongoing ng improvement sa aton sini mga merkado publiko pero ang dako sini nga palamang kotanon diri karon banwa. Paano ma-maintain ang katinlo sini? Kay nagaproblema kita karon sang tubig. Oh. Hindi lamang ang merkado publiko nagakinanglan sang tubig banwa. Lakip na diri ang mga call center diri sa syudad sang Iloilo, mga BPO companies. No? Mga hotel. Ano pagid? Ospital, eskwelahan, mga talatapan sang gobyerno, magluwasin na dira ang mga private companies. Ngati sa tagsa ka matag adlaw from Monday to Friday, even siniya may mga naga overtime. No? Hasta sila Sabado or even Domingo sang aga may mga nagabalik pa for overtime works. Tikon kay isa dira, manghugas ka sang imo sini nga kamot, magamit ka sang CR. So magakinahanglan gid ikaw sang tubig. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Ti isa karon sa mga problema man sang syudad sang Iloilo, amo iyang aton sini nga water distributor. No? Ang gintulinan kag may primary mandate sa pag-deliver sang potable water. No? Ang Metro Pacific Iloilo Waters. Ti may ginpadala gani diri sa aton iyang mensahe. Liw ko na bla mo Chris. Oh. Ang tubig nga nagagwa sa ila sini nga gripo, abi ko gani kagina bag-o nga produkto nga milk tea bla. Kay ti lantaw na milk tea o kon gatas na choco o kon choco na may gatas. Galing kay Chris, ang tubod yam lang ipakita kung di naghahalin ng tubod. Okay ba? Sikro mambal sila nga imo-imo lang na yan sang bumbo nila. Di naghahalin na ang nagasulod sa baso. Nga daw milk tea, nga daw gatas na may choco, kung choco na may gatas. Oh. Nan, sa gripo mismo, sang panimalay, sang konsumidor, sang Metro Pacific, Iloilo Waters. Tingaan na tabo ini banwa. Nagakalanabo lamang ini kun no? Na infiltrate na dira bangod man iya or contaminated bangod man iya nga buho-buhoon or busloton ang linya sa mga tubo sang Metro Pacific Iloilo Waters. Oh, amo sinang resulta niya banwa? Oh, kulang na lang sang sago. Makambal ka na do milk tea na bumbukris, no? Oh. Palutawan mo lang na sago nga do mga isa ka or duwa ka kutsara milk tea na. Oh, kung sa pananawan isa mga kabataan ti gatas na may choco na gatas. Ti isa ini karon sa mga nagakadapat man iya nga tagan sa nagakigo ing tulupangod sang aton sini nga alkalde ni Mayor Jerry Treñas. Kay manginwalay kapuslanan ang pag-improve naton sang aton sini nga merkado publiko
pananglitan nga kung maggamit kita sang tubig, nagikan iya sa mayara sang primary mandate nga mag-distribute sang tubig, ang nagagwa iya sa gripo, malubog. Oh? Daw gabukal pa? Sus Maria kagusip po. Kung daw nagabukal, tuba eh. Hindi am mo bukres, pamilyar kas na. Amo nang duag sang may balok. Amo nang tsura sang tuba. Kag kung ihuad, halin kung ihuad sa bol, di ba? Bol lang tawag sa gina. Mangkot ka, chay, mabakal ko gani tuba. Choy, mabakal ko tuba. Pila ka bol imonoy. Huwaran ka radyo nila, alin sa do galunan na bla. Paghuwad sila si mo, samtang nagahuwad nati, gabukal na siya mo. Oh. Di tuba ne? Metro Pacific, Iloilo, tuba? Tuba. Tiyan mo na gani na siling naton. Anong takaroon ka-improve sa aton sini nga mga merkado? Ano na karon ang ginapabugal naton nga may mga 5-star hotel kita dire? Sa aton sini mga kabumbo? May mga kampiyon kita dire nga mga bulutuan nga nagaproduce sang nagkalain-lain sini nga mga professional? Mga abogado sa syudad sang Iloilo, kampiyon, mga hotel nami, mga ospital, mayo. Tapos buksan imo gripo, ang gagwa tuba. Do karan lawanaw. Sa aton sinimatag palamati. Diin na to ang ginpromisa sadto sang pagsugod gid 4 or 5 years ago sang Metro Pacific Iloilo Waters nga nag-joint venture sila sa Metro Iloilo Water District. Nga kuno magadala sila sang billions sa worth sang project, pipe laying project. Para nga mas mapaayo pagin ang ila siniiyang serbisyo sa mga konsumidor sang Metro Pacific Iloilo Waters. What happened sa aton sinima kabumbo? Sang nagligad to, dito pa lang nila after 4 or 5 years sang joint venture sa Metro Pacific kag subong man sang Metro Iloilo Water District. Amo pa lang sila yakag nag-lay down sang ila sini nga mga plano nga ila kuno iyang tingwaan nga ma-reduce ang non-revenue water. Kag sa tion kuno sang El Nino mahimo sila kuno iya bubon. Deep well. Of which ining paggamit sang deep well, gina-outlaw na ni karon. Ginadumili na ni karon sang gobyerno. Sa aton sini nga mga kabumbo. Nag-signal number 1 pa lang to sa may partito sang Luzon. Ang epekto iya sa tubig sa Metro Pacific, lubog na. Naggagalom lang diri sa syudad sa Iloilo. Lubog na iya ang tubig sa Metro Pacific Iloilo Waters. Ay nano nga sistema ato ni man? Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung ikaw nga konsumidor, kita mo na iya nga lubog na gagwa sa gripo mo, why ka na sang mahimo? Kunti, mamantiner ka na gid lamang inaya sang tanker sang sulusag-ob. Tihamakon mo, papulawon ka, mabantay ka man sang malawig sini nga oras, nagtubod gid man tuod ang imo sini nga gripo. Tapos ang gwa niya sini ang nagatubod dira, tubig man tuod pero do tuba. Ti dapat isa man ini sa mga tutukan sang aton sini iya nga alkalde kaya nga apektado sina diri ang mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Sila gani dira sa City Hall, why man sila tubi na. Ang pinakadako pagin sini nga irony sa aton sini nga mga kabumbo, sister station sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated nga bulk water supplier. Sky City Tower gani
Oh, ti sagom-sagom man di. Oh, ang opisina sa flow water dira sa may Barangay Maria Clara sa aton sini nga mga kabumbo sa Star FM. Oh, ti sagom-sagom man to sila. Oh. Ti kay wala iya matungdan sang Metro Pacific Iloilo Waters ang ilagin promisa. No? Promises lang whereas lang permi. Pero why nagtupa tong billions worth sang kuno pipe-laying projects nga ila sini nga pagahimuon. Oh, ti hasta subong iya nagamantiner ang Metro Pacific Iloilo Water sang busluton sini nga mga linya sang tubo. Ang nagasuffer ti ang mga konsumidor kay ginasukot man sila sa gyapon sang Metro Pacific Iloilo Waters sang ginatawag sining minimum charge. Oh, ti hamakon mo na. Oh, ti karon ang iban sini nagaano na lang kadtutos la kun diin to yang may mga motor bala, no? Sang tubig ni kag parang dito na lang magbakal kun ti nagdubli pagig karon ang gasto. Oh, sa aton sini nga mga kabombo. Ti ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated, no? Sarang iya nga makadeliver up to 30 million liters a day. Oh, tigin offer na ang napulo ka milyon ka litro sa Metro Pacific Iloilo Waters. Nagakuriit pas la, nakaugom sila batuan kag Amarguso. Oh, naghambal pagin ang Flow Water nga kami pagin ang mapatubo. Linyahan namon para nga makalabot. Oh. Ara man lang ang tubig, ang supply sang tubig dira. Bastante kita, no? Sa aton sini mga kabumbo. Nagaulan, may brownout, may blackout. Manubo ang water level. Sige man niyo operate ang planta sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Galom pa lang ni gani, Cagayan pa lang to ang signal number 1. No? Ang tubig rigagwa sa gripo sa konsumidor sa Metro Pacific Iloilo Waters. Daw tuba na ang kolor. Impunto launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa pagpangalagad sa bumbuanay sa unto. 37 ka mga barangay ginatutukan sa karon sa Philippine Army kay ini silang ginatumod bilang hotspot area. Pero ining records, sandig man din sa mga records sa previous elections. Kag, makaluluoy man niyo, isa ini makabig, ini isa ka anghel. Fitos na sapwan sa Barangay San Pedro sa distrito sang Molo. Ang detalye sinibalikan ta matapos ang pila ka importante nga mga panumdumon. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 21 to 27, 2023. The Technocrats Band is overflowing with enthusiasm to unleash their great selection of songs nga ang kalabanan from the past decades sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical ride sa Mayo 27, Sabado sa Concert at the Plaza para gid lamang sa imo mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa among musical show, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ay gaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 28, Domingo, imbitarong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghiwaton sa Latolda kag magasugod las 11 sang aga. Sa tiun sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton kinapangatubang will serve as a catalyst para mas mangin malapit pagid kita sa Dios. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish,
poultry kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang liso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok.
Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini. Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa takna sa Ningalauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Tiari Sumagpao, 37 ka mga barangay gintumod bilang election hotspot area. Balasihan sang Philippine Army ang record sa nagligad ban sini nga eleksyon. Pero ginatutukan karon ang Central Visayas kag sumungman ang Negros Oriental. May kasunod man ini Banwa sa sining nagluntad iyang massacre o ang natabo sining Pamplona massacre. Na kung sa diin napulo diri ang patay, lakip gani ang gobernador nga si Governor Ruel Digamo. Check ta si Bombo Tiari. Cha, sa report please come in. Padayon pa subong nga Bombo Champ nga gina-verify sang aton sining Philippine Army ining 37 tanan ka mga barangay sa Dirino sa may Western Visayas nga amo ang ginakabig sini nga mga hotspot areas para sa nagahilapit nga barangay and sangguni ang kabataan election sini nga tuig. Sa interview sa Bombo Radio kay Lieutenant Colonel Visel Jan Garsuta, ang chief sa 3rd Division Public Affairs Office sa Philippine Army, iya diri ginapahayag kati sa subong bastante na ang tawo sang Philippine Army kag resources sini sa pagbulig sa Philippine National Police kag sa COMELEC, especially gani diri sa aton nasambit nga 37 tanan ka mga hotspot areas o kon barangays sa may Western Visayas. So padayon ang koordinasyon kaupod man sa iban pagid nga ahensya sang gobyerno kag nagapasalig gid sila nga maka-provide sila bulig augmentation sang personnel, resources kag equipment para mapasiguro nga malinong kag matawhay ang nagahilapit nga barangay and sangguni ang kabataan election. So suno diri kaya Lieutenant Colonel Garsuta nga sa subong may ara sa 37 ka mga barangays nga na-identify naman sa bilog nga rehiyon pero ti padayon pa ini nga gina-validate kay ini base pa sa nagligad nga eleksyon 2022. So national election sini Bombo Champ ini nga 37 tanan ka mga barangay sa Western Visayas kun sa diin 63 naman ya ka mga barangays ang ginatutukan sa bahin sa Central Visayas. So nagwa kagabase ini sa nagligad nga eleksyon. So gina-verify pa sa subong kaya posible madugangan o kung na mabuhinan pa ining mga numero sang mga barangays kay lain naman subong ang eleksyon. So barangay kag SK election sa subong ang sa nagligad iya nga tuig amo ang national election. So basi may posible nga pagbag-o diri sa security considerations sang aton sini nga Philippine Army kag Philippine National Police. Kung matandaan ni kag nahibaluan sang aton sini nga mga kabombo, ang Visayas Command diri nga si Chief Lieutenant General Benedict Arevalo amo ang nagmando na diri nga ginabantayan subong ang 158 tanan ka mga election watch list areas sa may Central, Eastern kag Western Visayas regions. Ini gani para sa nagahilapit nga eleksyon subong nga tuig. Kag kun sa diin Bombo Champ no diri sa 158 tanan ka mga barangays nga ti padayon nga gina-verify sa subong ang sa 158 37 sa nasilingan naton halin sa Western Visayas, 63 ka mga barangay sa Central Visayas kag subong naga-concentrate gid ang Philippine Army sa bahin sa Negros Oriental inigani pagkatapos nga ginpatay ining si Governor Ruel Digamo kag siyam pagid ka iban pa sa may nasambit nga probinsya kag 58 naman diri ang mga barangay nga ginatutukan sa area sa Eastern Visayas. So sa 158 ka mga barangays 40 gid diri ang gin-classify nga ti areas of concern.
92 naman ang gin-classify nga areas of immediate concern, kaga 26 naman ka mga barangay ang gin-classify nga areas of grave concern. So sunod diri kaya Lieutenant Colonel Garsuta nga napakita naman nila kaga napamatud-an naman sang Philippine Army ang ila sini nga ikasarang sa kada eleksyon nga may matabo, especially sa ila sini kampanya kontra insurhensya. So naga-provide sila sang bulig kaga ginapasiguro nila nga sa madasig nga panahon ma-validate nila sang maayo ining mga hotspot areas sa Western Visayas antes magpagwa sang lista sa mga barangay nga ginakabig nila nga mainit gid so na tempo eleksyon kay posible ginaintrahan gid sang mga rebelde nga mga grupo Bombo Champ. Ini ipagwa lang nila ang lista once nga ma-verify na gid nila ang insakto para hindi man mag-cause sa nga kakulba kaga pagkaalarma sa aton mga pumuluyo diri sa Western Visayas. So yari bala pamatian ang nangin interview sang Bombo Radio kay Lieutenant Colonel Biseljan Garsuta ng Central Visayas under po ng 3rd Infantry Division natin. So sa ngayon po tuloy-tuloy po ang ating coordination with other law enforcement agency, no, lalong-lalo na sa ating Philippine National Police para po sa preparation ng barangay and Sangguniang Kabataan election. Kami po once deputize yung ating Philippine Army, handang-handa po tayo sa pagsuporta sa ating Philippine National Police. We can provide them personnel and other resources, ma'am, no? Lalo-lalo na sa pag-secure ng mga identified natin ng mga barangays or areas na may security concerns. We can provide them personnel and equipment and other resources, ma'am. Sir, kumusta sa base sa latest ninyo na numbers, no? Ilan lahat yung mga binabantayang barangays dito sa Western Visayas? Yung sa barangays, ma'am, wala pa tayong talaga, no, exact figure kasi ongoing pa rin po yung ating validation. However, based naman sa coordination natin sa PNP at sa other law enforcement agency, mayroon ng yung PNP natin, lalo-lalo na yung Area Police Command na na-identify na mga areas na for of concern, no? Mayroong 37 silang na-identify sa Western Visayas at saka 63 sa Central Visayas. Further validation kasi ito po ay lumabas based po doon sa nakaraang eleksyon. So pwede pong magbago ito, ma'am, kasi nga alam naman natin iba din yung nature ng national election, nature po ng barangay at saka lalo-lalo na may kasama pa tayong Sangguniang Kabataan ngayon. So pwedeng magbago po ito, ma'am. Subject for validation pa lang ito. Itong number na nakuha natin mula sa ating counterpart, ma'am. Na-identify, ma'am, based on the last year na mga situation. So alam na, pag barangay kasi, ma'am, medyo iba yung pwedeng magbago siya, ma'am. Tapos marami na rin pong mga development siguro, no? Baka yung last year yung magkakalaban na partido, baka nagkuha na sila ngayon, nag-merge na or mayroon namang ibang partido at saka yung ibang security consideration po, ma'am. So itong ginawa na itong numbers na ito is hindi ito yung final, ito yung parang baseline lang para naman sa evaluation natin or validation natin for this incoming barangay and Sangguniang Kabataan election, ma'am. So far, sir, ang may pinakamaraming barangays talaga ngayon ay yung doon sa may Negros Oriental na part, sa may Central Visayas, sir. Yes, ma'am, kasi alam naman natin lahat yung situation doon sa yung political arena doon. So, yun din ang naging dahilan. So, kung makikita mo, ma'am, pwedeng magbago siya kasi nga maraming development na nangyari doon sa area ng Negros Oriental, ma'am. Sa ngayon, ma'am, no, we are waiting for the deputization ng Army. Pag na-deputize naman tayo, we are always ready na pagtunayan naman natin yan sa ilang sa nakaraang mga eleksyon. No, we have full support at we have close coordination with our counterpart or yung ating Commission on Election
para magkaroon po ng peace and we are continuous noon sa ating coordination para sa validation at saka identification ng mga possible na magiging hotspot or watchlist. Sa ngayon, ma'am, yun pa lang po ang ina-undertake natin to identify and validate ng mga areas na ito, ma'am. Para sa ating mga kababayan dito po sa Western and Central Visayas, huwag po kayong mag-alala. Ang inyo pong Philippine Army under po ng 3rd Infantry Spearhead Division sa pamumuno po ng ating commander, Major General Marion R. Sison, ay palagi pong handa. We are always prepared at saka committed, no, to support the Philippine National Police in securing and instilling a peaceful election. At yan, napatunayan naman ng inyong Philippine Army for previous conduct of election. So, huwag kayong mag-alala, tuloy-tuloy po yung ating suporta sa Philippine National Police at handang-handa po tayo. Mayroon po tayong sapat na puwersa at resources po, ma'am, para sa pag-secure ng ating mga communities during the election. Nabatian sang aton nga mga kabombo ang nangin pahayag ni Lieutenant Colonel Visal Jan Garsuta, ang Chief sang 3rd Division Public Affairs Office sang Philippine Army sang 3rd Infantry Division Bombo Champ. So amoy na posible pa magabag-o ining mga numero no ti ining nga daan subong 37 ka mga barangay sa bilog nga rehiyon sa may Western Visayas, subject for validation pa kay ti ang 37 nga ini isang nagligad pa nga tuig national elections pa nga record. So Sibungya barangay and SK election, so posible suno kay Lieutenant Colonel Garsuta nga ti ang mga mainit nga mga barangay sang una bangod may mga nagakinontrahanay nga partido basi posible nag-ayuhay na sa subong, nag-merge na ang ila sini nga mga puwersa, hindi gani may ara naman sa nga iban nga mga barangay nga ti may ara na naman sa mga bag-o nga kontrahanay nga ti mainit gid ang eleksyon sa ila sinitag sa mga barangay, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Chari Sumagpao sa imo sining follow-up report. Lain ang tinutuyo sang eleksyon. Ang tinutuyo sang eleksyon, agod nga mag-iliher, magpili sang mga tawo nga ginasaligan nga makahatag sang kayuhan sa barangay. Ang isa ina sa mga mayor nga tinutuyo sang eleksyon para nga mahatagan sa nagakigong talupangod ang nagkalain-lain man siniya nga mga concerns sa barangay. Kag kung may mga problema mahatagan sa nagakigo nga solusyon, kag ti mangin progressive man ang aton sini nga barangay. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Pero sa pagligad sang panahon, daw nagalain kag daw nagbaliskad na iya karon ang ginatawag sini nga eleksyon. Daw kasubong na iya na nga nangin gamit ini, nangin tool ini, para iya nga magbinahin-bahin ang mga pumuluyo. No? Nga kon lang tawon sini nimo banwati. Ang eleksyon, isamla na kadlaw mo. Orang campaign period, abi, butang na to, isa ka semana, 2 ka semana, or isa ka bulan. But pagkatapos ang eleksyon, pagkadason sini nga may nadlaw, kamo man gyapon dira maginatubangay. Sa tagsa ka matag adlaw magakitaay man kamo gyapon sang kasumpong nimo iya sa politika or sa eleksyon abi. Tiyang nagakalinabo sini iya daw amo pa nang nangin ugat sang pagbinahin-bahin, pagkinontrahanay, mga terminolohiya nga masami naton nga mabatyan sanday amo ni nga pamilyaw kontra partido na. Oh? Hindi na sila mga maayo nga tawo. Oh?
wala na sang kaayuhan nga may mabatian, bangod gid lamang iya nga nag-inkwentruhan na sa politika. Ang resulta sina, ang napierde, kung hindi iya mabato niya sini nga kapierdihan, hindi siya magkooperar sa kung ano man iya ang mga programa sa barangay. And the other way around, ang nagdaog naman to ya, bangod ginaga dumot sa sagihapon, pag kampanya gali, muning pinanghambal mo to sakon, nga mo ko siya mo santo, lantawon talangi kung katilaw ka mo ayuda. Tihambal gani isang kilala ko. No? Kintawgan niya gid ko kagina. Kag do simi, lango-lango lang man eh. Siya noy. Niko no to? Siya, amo manigurong rason nga basi daw naglikaw kag daw kabay pa nga daw hindi iya kag daw nagaduwa-duwa si Bagyo Biti nga mag sulod gid ri sa aton namin niya maglandfall kay si Bagyo Biti mismo nagaulikid nga basi hindi naman eksakto ang listahanay sa barangay pananglitan nga maglandfall siya. Dugangan pa nga nagalapit na lang nga daan ang eleksyon. Di ko tino nakayom-yom ang kuaga pa. Ko todo, mayo pang bagyo, kapaminsar. Kang nakadumdum nga may mga kasubong sina nga mga nagakalinabo sa kabarangayan. Kaya mo ganina, lain na iya karon ang pagtumod sang pumuluyo sa eleksyon. Worst sa aton sinima kabumbo. Nagalabot na kita sa punto nga may mga pinatsyanay. Bangod man kay ti inang pamilya sa malawig siningation sa piyak nga partido nagaupod ti kon mag-local elections kamo nagabungguanay amo sinamo santo ti para kuno nga madula na lamang sa equation ti it's either nga ang incumbent or ang opposing candidate amo ang magahimo sang sinister plan agod nga madula sa equation ang iya sini nga kasumpong sa politika. Oh. And right now, lain pagid iya ang kung saano pa ang panulukan sang kalabanan iya nga mga politiko. Nagapinsar sila nga ti kung sila iya ang mailiher, mahatagan sila sang authority, power, position, ti gamito nila ini para iya sa pangkaugalingon sini nila nga interest. Kay ti kung ara ka sa pwesto, sarang sininimo iya mapahulag ang resources sang gobyerno. So kalaw ay lantawon banwa nga ang certain position sa gobyerno, kung nag-istorya kita iya sa party sa eleksyon, doon nagalapot na sa punto, kabay pa nga hindi, nga daw halos ginapangimatyan, sang iban, sang pipila, no? To grab that position, sa aton sinima kabumbo. Ti daw hindi naman inaiya kabahin sang democratic kind of government. Mag-amo sina karon ng plastada. Lain na gali iyang nagapangibabaw, interes niya sang pipila. Hindi kay interes sang kadaman. Rason nga ti isaman ina sa mga balasihan sa pagtumod bilang hotspot area. Ti ang iban siniiya, bangod nga ti, may ara sila sang guns, goons, and gold, ginagamit ni nila para nga mang-terrorize sa mga
supporter sang ila sini kasumpong. It's either nga balabagan, di pagpabutuhon, no? I-terrorize ini sila para nga magsaylo sa suporta sa piyak. Kag ang pinaka common amo iyang pagpamakal sang buto. Oh. So nagalaom kita by this SK and barangay election sa aton sini mga kabombo. Nga bisan diri lang masugod na kita nga kalimtan na naton ining nangin panibag-o nga pag-stereotype sa tinaga nga eleksyon. Sa tinaga nga makandidato ikaw. No? Balikan naton ang matuntuod sini iya nga rason kung nga aluyag mo magkandidato bilang punong barangay, bilang barangay kagawad, kag bilang SK chairman or SK chairperson. No? Kay ti kung makasugod kita diri, hopefully, sa aton sini mga kabombo, at the end of the day, sa pagkasunod sini mga eleksyon, basi kung madalaman na naton nga ti, nagpadalagan ako bilang mayor, bangod nga gusto ko serbisyoan ang mga pumuluyo, of which, makapila naman na naton makabeses nga mabatian. Ugaling kiti, serbisyo sa pumuluyo ang iya sini nga gindiga, pero serbisyo sa iya interes, kag sa pipila iya sa sirkulo niya, amo gali ang masgin pasulabi niya. No? Sa iba suwid, sa iban siniya nga posisyon. No? Hindi naman lipod, kag tuma naman karon kathag ang mga nagakalinabo diri iya sa syudad, probinsya, iniben sa bugos sini nga pungsod Pilipinas. Resulta sa konintrahan sang pamulitika. Ang pierde sinadri banwa, why sang liwan, kundi ang pumuluyo. Ang publiko. Sa aton sini nga mga kabombo. So muna umpisahan ta sa SK barangay elections. Tulaon ta na ni ang mga kinagamo. Let the people decide. Batunon kung anong mangin resulta sa nga eleksyon. Kag magkooperar para iya sa kayuhan sang tagsa sini ka barangay. Amo man iya pasaka na karon niya sa tagsa ka syudad, tagsa ka probinsya, tagsa ka banwa. Kag eventuality basi pa malang para iya sa bugos sini nga pungsod Pilipinas. 29 minutos na kalikan sa tak na alaw na pagbalik ta. Fitos na sapuan sa barangay San Pedro sa distrito iya sang Molo, lakip na diri ang problema sa mga mangungumaw. Kabisan iya nga gina-expectar naton nga sandig mangganis pag-asa by the end of May masugod ng rainy season, pero nagaproblema sila sa gyapon sa patubig sa ila sini nga mga talamnan. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante nga mga panumdum. Tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga
Evacuation Center sa World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Tigilinit na mga kabombo. Dry season na diri sa aton. Ang mataas nga temperatura nagadala sang discomfort sa tagsa-tagsa. Magbalon sang tubig o kung magdala sa mga reusable bottles, agud sudlan sang tubig. Magsuksok sang mga nagakaangay nga bayo. Pilia ang mga manipis, medyo mahalog, mamagan kag light-colored nga mga panapton. Ang mga human sa cotton, rayon o kon linen ang ginarekomendar tungod sa kabugnaw sini. Enjoy your summer, mga kabombo. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bombilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Tig-ilinit na mga kabombo, dry season na gidri sa aton. Kung tuman na gid ang paang, magpabugnaw. Magkaon sang ice cream, ice candy o kunang paborito sa mga Pinoy nga halo-halo. Magpabugnaw paagi sa pagbutang sang ice pack sa imot ang kugo o kun liog, butkon, batiis, ilok kag luko-lukoan. Pwede ka makalagaw sa mga mabugnaw nga lugar, kaangay sang Baguio, Tagaytay, Sagada, Batanes ukon Bukidnon. Enjoy your summer mga kabombo! Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yari ang pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies.
Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ng masakit nga lawas. Iloilo Philippine Standard Time 37 minutos na kaligad o kung 36 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bombo anay sa udto sa gihapon kapuri mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Ronnie Pregua. Anong dugang nga mga informasyon sinadreo natuhoy sa sining fetus na sapuan dito sa may barangay San Pedro sa distrito iya sa Molo. Makabig naman naton ini nga isa iya ka anghel na kung sa diin ti way gintungdan sang mga irresponsable sini nga mga ginikanan ang ila sini nga himo. Kag kahapos lang yan sa ila nga mag-desisyon kag maghambal nga hindi pagpadayunon ining pagdala karon sang isa iya ka iloy kag sabay naman sang babae amo na bilang naibaluan mo man kung anong mangin resulta kung hindi ikaw preparado nga mangin isa iya ka iloy nga naglabot sa punto nga ginhimo ninyo ang isa iya ka butang nga hindi man kamo preparado. Ang resulta niya sa aton sini nga mga kabumbo abortion. Ang abortion ginakamig isa ka criminal offense. I-check naton ang linya ni Bombo Ronnie Pregua direktamente karon sa area. But before that, i-check ta natin sining sister station ang Bombo Radio Kawayan, si Bombo Angelica Morales. What's the latest kay dito ning igo sang sang typhoon, super typhoon Betty. Bombo Angelica, si Bombo Cham ito ng Bombo Radio Iloilo. Magandang hapon. Magandang hapon, Bombo Chomp. Hindi pa ramdam ang epekto ng super bagyong Betty sa Isabela dahil maaraw at maganda pa rin ang lagay ng panahon, ngunit nakahanda ang provincial at mga municipal disaster risk reduction and management offices sa posibleng epekto ng bagyo. So naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, inihayag ni Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer Attorney Constante Foronda na sa ginanap nilang pre-disaster meeting ay inalam ang paghahanda at pangangailangan ng bawat bayan at lungsod sa Isabela. Pangunahing tututukan ng mga bayan sa Northern Isabela na madalas na binabaha kapag malakas ang pagulan katulad ng bayan ng Cabagan, San Pablo, Santa Maria, Santo Tomas at Tumawini. Ang apat na coastal towns naman, Bombo Chomp, dito sa Isabela na kinabibilangan ng Palanan, Develacan, Makunakon at Dinapige ay handang magsagawa ng preemptive evacuation sakaling malakas naman ang hangin at ulan na dala ng bagyo. Tiniyak din ang pamunuan ng Magat Dam na hindi magpapakawala ng tubig dahil kayang-kaya nito ang ulan na dala ng bagyong Betty dahil nasa 170 meters above sea level ang water elevation ngayon sa naturang dama. Makakatulong din ang ulan para makaipon ng tubig para sa mga irigasyon at power generation. Nakipag-ugnayan na rin sila sa Tactical Operations o Group 2 na magdadala ng mga relief goods sa mga naaapektuhan o maaapektuhan ng kalamidad kung kinakailangan. Dito naman sa lungsod ng Kawayan, Bombo Chomp ay nagsagawa na ng pre-disaster meeting ang pamalaang lungsod sa pangunguna naman ni Mayor Cesar J.C. Jr. at tinalakay ang mga paghahanda sa bagyo. 24/7 naman na nakabantay ang mga rescue team na tutugon sa magiging epekto ng bagyo. How's that, Bombo Chomp? Okay. Sa nasabi mo nga, Bombo Angelica, maganda pa yung panahon dyan ni isang cloud formation. Wala ba kayong, meron na ba kayong nakikita dyan na nagbibigay sinyales na paparating na ang ulan na dala nitong si Super Typhoon Betty? Yes, tama ka dyan, Bombo Chomps. Ngayon ay nasa labas na tayo ng ating
hintilan at talagang nakikita natin na maaraw pa, particular dito nga sa Cauayan City. At maging na din doon sa monitoring natin itong nakalipas lang na mga minuto sa ilang lalawigan dito sa ating lalawigan ng Isabela ay wala pa rin maaraw itong ang nararanasang panahon in general, mainit, Bombo Champ, yung weather condition dito sa lalawigan ng Isabela. Even yung ang mga bayan, mga munisipalidad, particular doon sa mga coastal towns and even doon sa northern Isabela na ito nga under signal number 1, itong ang Super Typhoon Betty ay maaraw, mainit at maalinsangan yung ang kanilang nararanasang panahon. Pero meron yung ilang mga lugar dito sa lalawigan ng Isabela, Bombo Champ, na talagang meron na daw silang nararamdaman naman na bahagyang may hangin. Pero despite nitong fair weather dito sa ating lalawigan ng Isabela, inaabisuhan ng lokal na pamahalaan ng mga LGUs and even itong ang PDRRMC, yung ating mga kababayan na maging handa sa posibleng epekto naman ng bagyong Betty dito sa probinsya ng Isabela, Bombo Champ. Alright. Paano ba ano ba yung what you call this, ang parang pagtanggap ng mga mamamayan diyan na merong isinagawang pre-disaster meeting? Kasi before pa man na pumasok sa Philippine Area of Responsibility itong si Super Typhoon na Betty, meron na tayong mga balita coming from our Bombo International Correspondent kung gaano kalakas binayo ni Super Typhoon Mawar. Ano bang pagtanggap dyan ng mga mamamayan? Iniisip ba nila na baka ganun din yung sitwasyon na mangyayari sa lugar kung saan magla-landfall or pag pumasok na si Super Typhoon na Betty, Bombo Angelica? Yes, Bombo Champ, dito naman sa mga nakukuha nating impormasyon direktamente sa mga kababayan natin dito nga sa ating nasasakupan, na talagang yung pagiging handa nila ay hindi nawawala. Bagamat meron yung mga nagsasabi na talagang kinakabahan sila dahil doon pa lang sa tawag na Super Typhoon, Bombo Champ, ay talagang nakakakaba na yun sa part ng ating mga kababayan. So with that, kaya't despite itong mga paalala din mula sa ating mga LGUs, sa ating probinsya, pamalang palalawigan, Bombo Champ, dito nga sa Isabela ay talagang naghahanda na yung ang ating mga kababayan. At bilang paghahanda nga kahapon, Bombo Champ, nitong mga local chief executive ay meron na din yung ilan na after ng kanilang pre-disaster meeting ay nagkansela na ng kanilang mga pasok sa eskwelahan, even yung mga pasok sa gobyerno, even din sa mga private, Bombo Champ, bilang ang pag-antabay dito sa posibleng maging epekto ng bagyong si Betty dito nga sa lalawigan ng Isabela. So, kinakabahan yung ilan nating mga kababayan, Bombo Champ, pero yung sinasabi naman nila sa atin ay naghahanda na sila para dito sa bagyo. Alright. Sige, maraming salamat, Bombo Angelica. Magandang hapon. Maraming salamat din, Bombo Chop. At yan ang report mula rito sa Bombo Radio Cauayan. Ako, si Bombo Angelica Morales para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat, Gid. Bombo Angelica Morales, ang Bombo Radio Cauayan, aton sining sister station. Now, kay ti kung madumduman nyo pa sa aton sining mga kabombo do kasubong malang ang tanan sining mga local government unit nagpatigayon sang emergency pre-disaster meeting for preparations para iya sa kay Super Typhoon Marwan or Mawar, no? Kay nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility Super Typhoon Betty na inisya karon sa aton sini nga mga kabombo, no? Although ngati sa mga nakita naton sa mga ginpadala diri nga mga video sa aton sini mga Bombo International Correspondent direktamente sa Guam, mabasko gin man si bagyo Super Typhoon Mawar, no? Sa aton sini nga mga kabombo. So pisar nga nakatuga adto sang kakugmat kag kakulba man sa aton, no? Mas maayo gid nga mapreparahan. That is why ngati daw halos man iya tanan nga mga pre-disaster or local government unit nga mga emergency meeting sila gilayon nila gin pa tigayon. Kita tabla Bombo-Mel, no? F-150 isa ka nilagyan naton ma-specify kung F-150 kay mga bagang F-150 nga truck pick up dako ni siya mo, no? Pero tiara pick up truck na siya, nantuwa bala, no?
sarang ini siya nga ginpalid sang hangin, ginpabaliskan 1, 2, 3, 4, tatlo lang, no? Tatlo lang. Kaya makon mo na banwa nga kabaskog sang hangin. Kita sa aton sini mga kabombo, ang mahimo sini naton, mga buyo kita nga kung pwede, malikaw lang di siya, paglikaw yan di sa aton, hindi naman siya magkanto sa ibang pang lugar. Kunti matunaw na ini siya para nga wala na siya sang may mahalitan pa. Sa aton sini nga mga kabombo. Ti karon dito sa may area iya sang Kawayan, no? Sa probinsya sa Isabela, ang Makunakon, Dibalacan, Dinapige, Palanan, San Mariano, Ilagan City, Tumwani, San Pablo, Kagkabagan, signal number 1 na to sila, pero manayan-ayan, simpog, yapon to sila. No? So, sa aton sini mga kabombo, kabay pa, padayon lang kita sa pagpangamuyo man updan tatanan, no? Para iyang ilikaw, paglikaw niya, matunaw na lang siya, para why na siya sang halitan pa. Check ta si Bombo Ronnie Pregua, Fitos, nasa Puan sa Barangay San Pedro sa Distrito sa Molo. Bombo Ronnie, sa report, please come in. Padayon pa nga ginahibalo sa mga otoridad Bombo Champ ang identity sang Iloy nga nagaboy sang pitos sa barangay San Pedro Molo, Iloilo City. Sa interview sang Bombo Radio kay Encarnacion Igico, nakakita sang ginaaligar nga pitos, iya ginpayag nga nakita niya sa basuran sa iya atubang balay ang isa ka sanitary napkin kag natingala ini siya nga hindi lang gid ini ordinaryo nga napkin lamang nga may dala sang pangidalom nga panapton sang babay. Dito kag nakita niya nga isa gali ka pitos ang unod sang naputos nga plastic nga yellow. Suno kay Igico, masami sang nakakita sa nga isa ka gilayon nga pitos gilayon niya ini gin-report sa barangay official sang nasambit nga barangay. Dugang pa sa natungdan nga ang mga panapton nga nakita niya ang may dugo kag posible nga sang aga lang ini ginaboy. Yari bala pamatian naton si Encarnacion Igico sang aton ma interview. Nalantaw ko ya, hindi nanto ya napkin, may panty. Tiso may dugo nga bilog-bilog. Tapos nakita mo si kagidya nga pitos, kay amo ni siya kadako mo. Dason ang itsura ya, hindi ya dugo lang ya nga bilog. Lain ang itsura ya. Kaya amo to siling ko, may short siya, may panty sa. Pati panty ya, ginhaboy ya, kag ang ya short. Kasi kuti basi, nahulog ya nga bata. Kakita mo, gin-report mo diyon sa... Oo na nawag ko, kaya raman sa likod na mo sa kagawad. Muntigin tawag nga sa kagawad para makita. Kaya ba ko muna na. Kaya ba ko gani. Ano tsura sa pitos pagkakita mo? Naganom, plastarya? Kaya na kagin, malangga higda da sa napkin niya. Sa napkin nga may... Oo, may mga dugo nga. Oo. Uway ko may nakita kay aga pa ko galakat mo gapagwa sang ako niya ido dayon pag ginawala ka patulupangod pagbalik ko sang uli na lang malakat ko makadto ko sa nablos ko mabakal to nakibot ko may plastic naman na pinutos nga isa ka plastic sa may kilid basurahan na ma'am kilid sang balay ko hindi basurahan ang balde na bala nga ginatamnan ko sang mga tanom ko di baliway na tanom tiya mo na ginimo na basurahan kilala mo di mga nagkabusong wala kami ka balo kon sinuto wala kami idea. Kaya mga busong kita, ako din mga dagko naman yan siyan. Anong din na sulod ang pitos ma'am? Ano ni sa plastada pagkita mo? Ara sa sulod sa plastic nga yellow, dayon may putos. Pag siya nga isa ka daw paper bag nga, hindi paper bag daw tela, bala nga bag nga puti, nasulod ko siya dito. Ang pitos ni mama determine mo na kung ano na niyang gender ya? Hindi pa kayo mga ano pa lang 2 months siguro. Hindi pa ni mo gid ma-identify kung ano ang iya tsura, pero tsura ya pink lang tsura ya. Amo lang na tsura ya tapos gawpod sa mga dugo. Ato nabatian si Encarnacion Igico ang nakakita sang ginaaligar nga petos Bombo Champ samtang gilayon naman ginpadulungan ni punong barangay ang lugar nga ginaaligar nga may nasapuan nga pitos. Sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay Carl Jan La Pascua, iya ginpayag nga nasapuan ng pitos ang nasulod sa sanitary napkin kag ginputos sa plastic. Ginabanta nga isa tubtob 2 ka bulan ang edad sang pitos. Nagapati naman ang opisyal nga border o kon pangayaw sa ila lugar ang nagaboy sang pitos. Sa subong ginpabinditahan naman ang pitos kag igapalubong sa Molo Cemetery. Yari bala pamatian naton si punong barangay Carl Jan La Pascua. Ang una sa base sa pamangkot-mangkot naton, may isa ka minor nga taga dire nga nakakita nga may naglabay kag nagbutang mismo sang plastic so bali ang plastic nga na nagibutang sa basura
Ang pamalay naman ng may tagiya sa basuran, kay iyang routine every morning is nag-segregate sa basura sa iyang garbage bin mismo. It's open nga nakibot sa nga may alleged nga fetus nga nakita. Amo to din nga nag-tap siya sa barangay natin. Kap may kilala ka mo sa inyo barangay kap na may nagabusong? Yes, may madamo. Pero ang pagpamangkot natin sa minor nga nakita, nang hindi mafamilyaran ang tsura kag posible basi borders or mga pangayaw balang may mga kilala diri kag basi nagabot iya nga period nga nadala kay kagamay pa yun ang klase nga fetus kag di basi dala bala sa sa delay bala sa nga pagbusong kag nadala sang sang dugo sa papamarasa or basi ginhungod hindi na naton mabal kung ginhungod na pahulog o kung dala sa nga menstrual period pero dapat bata na i-turnover dan isa tsakto nga proseso Kapanta mo mga pilakapunan na yung fetus nila? Base sa pagkita mga months pa lang yun sir, mga 1 to 2 months siguro hindi pa man human ang iyang ng mga parts ng kalawasan kag organs. Kap, lastly, kung naman ang plano nyo lang sa nakita ni nga fetus kap? Oo, sa subong upo ni Medray Kagawan pa-research sa siguro diri sa mulo lang kag ipabinditan para at least may kalinungan man ang kalag sini nga bata kag ipalubong na naman sa Ato nabatian si punong barangay Carl Jan La Pascua sang barangay San Pedro Mulo, Iloilo City nga sa subong gina-check na nila ang mga closed circuit television o kung CCTV malapit sa lugar nga nakakitaan sang isa ka fetus agod matumod kung sino ang nagbilin sini Bombo Champ. Mga estimated, pila ni siya ang edad niya, Bombo Rone, sang fetus? Gina-estimate ni Bombo Champ, isa tubtub 2 ka bulan ang nakita nga ginapayag fetus Bombo Champ. Isa tubtub 2 ka bulan. Alright. Ini si Bombo Rone Pregua para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Rone. Isa ukon 2 ka bulan ang edad. Suno kay Kap ga La Pascua ganin siya basi kon nahulog. No? Kay may mga babayi balaan nga tama ka sensitive bala magdala sang ila sini nga pagbusong. No, iban sina ti ginapahigda lang gani sa sulod iya sang 3 ka bulan, no, para nga magkapit gid ang fetus sa aton sini nga mga kabombo, no? Kay kung kasubong sina ang senaryo nga natabo, kung tani, gin plastar man sang maayo, kagin hatagan man sang formal sini iyang paglubong, hindi kay putson mo lang imo sa sanitary napkin, pulapsinsya sa late panyaga, kag ihaboy, no? Kung hungod naman ini nga gin pahulog, sa aton sini matag palamati, ina iyang buluhaton, ang makabig isa ka mortal sin. No? Kay ti sa aton sini nga 10 commandments, thou shall not kill mo. No? Ti pinagi sa pagpa-abort. No? Kung pinagi sa pagpahulog, nakakumiter ka na nga daan sang sala sa aton sini nga Ginoo, no? Kag inusinti gid ining nasambit iyang makabig naton nga isa ka anghel, o ay gini siya ka balo kag way gini siya sa may namasgaan nga ang pagkay responsable sang naghimo sa iya, no? Tubtob gali iya sa kadadalman sang ila sini iya nga maitom sining kung sa Tagalog pa, budhi. No? Ngati, why sila yasang pagpangdua-dua?
kag nag-resort sila ya sa abortion. Sa aton sini mga kabombo. Tingnan lang taon na ito mga senaryo nga ti posible estudyante, akigan sang ginikanan, kamabalaan nagabusong, wala katapos, amo sinamusad to. Oh. Dapat before pa man nag-engage sa kung ano man siniiya nga mga relationship dira or whatsoever, tanigin consider nyo na kagin paminsaran nyo na sang lawig ang mga what if bala nga ginatawag. No? What if magbusong ako? Oh, sa aton sini nga mga kabombo. Maguba ang akon sini nga puturo. Ti hindi ko manugid sa akon ginikanan kay akigan ko sini nila, palayason ko ni sini nila. Oh, tanan-tanan na lang nga kalainan. Ti ina nga mga nagagamo sa paminsaron sang isa ka babaye, sarang kuntani ina kun responsable man ang lalaki kag panindugan niya, madeklarar siya nga ikaw kag ako batok sa bilog nga kalibutan. You and me against the world. Hindi bla tita Reds? Oh, mag-amo sila bla. Ti kun ikaw ang babae, siyempre mong buwil mang bako. Lamdalabigin ko galima. Ti sige idalahon ko niyang aton nga anak ang bunga sang aton sini nga pagpalangganay. Pero nga naglabot sa punto, no, ginkasugtan nila nga duwa nga ipahulog na lang. Pero may ihotek ko bala sa inyo. No? May ihotek ko sa inyo, sa aton sini nga mga kabombo. Galing kiti, hindi nyo lang pag basi ko ma-misunderstood yung lang kang maghambang, kambagan ni bumbutsa mo sina, no? Oh. Ari lang, oh. May mga damo man ta kilala, bombo umel mo. Nga ginahambalan, ang lalaki ginahambalan, ikaw, kung makapabusong ka, layas ka dis pa ni malay ko, kapin pagin kung way ka katapos, hindi ka ni magulo star. Oh. Mga mo sina. Ya, hindi ka pagani ka isrot, amusin mo santo. Oh, makakapabusong ka pati, layas! Hindi ka ni magtiner. Oh. Amo man ina sa mga babae, ginambal sa ginikanan. Nubyo-nubyo ka, bumusong ka gani, layas ka di. May harap pa na nga. Nubyo-nubyo ka, kalbuhon, tagin ka. Oh, mga mo na sina. Pero kabalo ka mo, kon pananglitan, abe, naglabot sa punto nga dito kita sa first scenario, mahambal ang laking langga. Panindugan ko na iya ang nanginbunga sa aton sini nga pagpalangganay. Ikaw, ako, kag ang aton mangin anak, batok sa bugos nga kalibutan. Oh. Ang buyayaw, ang pasipala, sus Maria kagusip. Kung ang kilala ko pa, una lang ran. Oh. Una lang ran. Tatawa bla? Sangga busong ka, kigang ka sa ginikanan mo, dalos pala nga hindi nila pagbatunon, pero maprangka ka, mangayo ka pasensya, tapos later on, tingwa ka man eh. Nga mabuhi mo ng imo nga bata, kay ginusto mo na, ginhimo nyo na. Lantawa bla pag bata, bla bumumel. Baw, silulo kag silula, amo pa ng una dalo-dalo. Sa gila po, baw, kagwapo sa ako na po. Baw, kagwapa sa kapo ko. Ang tsura sa kapo ko mo, di siluloy, gido, silulay, agad. Naturalmente lang na ang itsura sa apo ni Lulo kag ni Lula, daw ila-ila gid, kay isang tsimpo nga nagadala ka, gabalik-balik na sa paminsaron sa babae mo, nga grabe nga akig sa ko ni nanay kag ni tatay, dito sila na permi na paminsar. Ilaban-laban ang apo. Oh, pareho ginaya tsura sa kay Lulo kag Lula. Oh, pero seriously speaking, sa aton sini nga mga kabombo, kung hindi pa preparado, kag sa tanaw ninyo do hindi pa kamo katungod sang responsibilidad sa pagkaginikanan. Oh, hindi gid anay. Hindi gid anay. Muna lang hambal nila kung hindi mo pa gusto maging tatay, kuot-kuota lang anay. sa ano na bla bumumel? Mga karatula na bla sa mga di mo basahirong. Amo na isa sa mga ginakaidlawan ko sa mga traditional jeepney mo. Basta't sexy, libre. Hindi mo na yan subong makita sa mga modernized jeepney ya. Oh, sa aton sinipigaw bla. Oh. Basta. Mula na, bad advice ko. Kung hindi mo gusto maging tatay,
Oh. Kung hindi mo gusto mangin tatay, kulukop ilang anay. Oh, kulukop ilang anay, haluk-haluk ilang anay. Oh. Oh, pero kung di ka preparado, hilabi pa financially, alang-alang gid. Oh, nga bisan inugbakal isa ka serve nga bihon kag isa ka serve nga kanon do walang alang ka ba maluoy ka tuto nini hindi gid. Oh, hindi gid. Kung nagasalig pa lang kamo iya sa allowance nyo, sa ginikanan nyo, oh, hindi gid. Oh, propunggi gid. Oh. Gariak yun ang kilala ko bumumelo. Hindi sila ka bakal sang saan ko pa na willing man sa kuno nga mag extend sang helping hand mo. Kilala ko bla through his foundation, no? And the scholarship program. 2 minutos sa nakaligad sa takta alas 2. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Isipon mo siya, mablang cover gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 21 to 27, 2023. The Technocrats Band is overflowing with enthusiasm to unleash their great selection of songs nga ang kalabanan from the past decades sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical ride sa Mayo 27, Sabado sa Concert at the Plaza para gid lamang sa imo mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa among musical show, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ay gaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 28, Domingo, imbitarong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagahiwaton sa Latolda kag magasugod las 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton kinapangatubang will serve as a catalyst para mas mangin malapit pagid kita sa Dios. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Boy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist. Ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, 10 brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas sini, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang Afternoon sa inyo. Happy weekend. Sabado kita today. I know damo ka mo mga plans dira. But anyway, welcome ko kamo anay sa siniya palanitunan kahapon lamang. Of course, this is Tita Regine. Kumusta kamo dira? Ang aton nga Baguio ti naka-landfall na si Mawar. But dito sa may northern Luzon, sanggin check daw gainit pa man tuya ko no. Nag-signal number 1 dito. But anyway, we are not being complacent, pero sa gihapon pa dayon ang ato nga pagpangamuyo ngati kuntani no, hindi lang gid hardly hit ang northern Luzon. Well, diri sa aton medyo maguom-guom, understandable. But anyway, that wouldn't hamper us no, and our goal nga mahatag sa gihapon ang ini nga palatuntunan this afternoon, although may gamay kita nga problem sa pag-communicate sa aton nga winner. According sa kay Mama Den, naka-online ako no siya, but may message dira ang bombo sa imo, and then ang 2 numbers na ginhatag mo diri sa amon Mama Den, out of reach ikaw. So please do something. Maybe very hina gid ang signal dira sa inyo. If you can go somewhere else nga baskog ang signal so that matigayo naton ang aton nga pag-interview sa imo this very afternoon. All set naman, nag-plastar na, I'm sure, ang aton dira nga mga KLP lovers, ang aton nga mga dear listeners, ang aton man nga mga letter senders. And I know, one of the reasons why is because you also would want to know sino ang aton nga mga winner para sa sini nga semana. Aside from listening sa very brave nga move nga ginhimo diri sa ni Mama Den, ang pag-share sa iyang istorya without any filter. Diba? That's so brave. So, Mama Den, if you are listening, kag nabatian mo ang ako nga mensahe sa imo, please take note. Nag-message na dira ang Bombo Radio, acknowledge. And at the same time, ang imo nga cellphone, paki-open. 2 numbers mo out of reach. So, basi, wala ka signal, please go somewhere nga mabaskog ang signal. Ma-play ako music para sa inyo subong, mga kabombo, while waiting for a positive response. Nagikan sa kay Mama Den, ang ato nga interviewon sa sining nga hapon. So, ari anay, because nagsulod na, naglandfall na si Typhoon Mawar. So, ari ang ato nambahanan para sa inyo from Ian Braille, nagikan sa Bombo Radio. Sa Bombo Radio Music Festival. Bagyo para sa inyo, mayong hapon. Kapag ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot-abot, pigang-piga na ang iyong loob at ang damdamin mo'y pagguhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaw.
isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka nga patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ay isang bagyo na di mahihito. Bumubugso, hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Kay isang bagyo, pinigit lang kumukulog. Umaagos ang lakas na nasa'yo. Isang bagyo, pag ang mundo'y pasan at kay nahihirapan. Tuwing alas sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahabol ka rin at bubuhos. Ay isang bagyo na di mahihito. Bumubugso, hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Kay isang bagyo, kumikit lang at kumukulong. Umaagos ang lakas na nasa'yo. Ay isang bagyo na di mahihito. Bumubugso, hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Kay isang bagyo, kumikit lang, kumukulong. Umaagos ang lakas na nasa'yo. Isang bagyo, bagyo. Oh, oh, ika'y isang bagyo. Ian Ryle para sa inyo from the Bumble Music Festival. Be a storm in a very positive way. Hindi lang mangin bagyo sa pagka-text, no? Dumapalid, banta ba? Gets nyo. Anyway, ari na kita mga kabombo and I'm so happy. Ara na siya, nakasulod na siya and she's all smiles. Naka-lipstick siya. Gina-welcome natin din kagitabunan niya man iya mouth. Good afternoon gid sa imo, Mama Dan sang Igbaras. Welcome sa KLP. Good afternoon, Tita Reg. Kumusta ako dira? Ang akong signal sa imo? Klaro man ako? Oo, klaro. Alright. That's good. That's good. Sige, umpisahan natin ang ing pag-istorya sa imo ha. Daw, ang growing up years mo daw, medyo hindi manami, no? Because 9 years old ka pa lang, you said, ginbayaan na ka mo sa imo nga mama. Paligsugiri kami sa parte sa pamilya mo, sa part nga inisang life mo while growing up. 9 years old ako kung 9 years old ako kang ginbayaan kami ni nanay. Bali, grade 3 pa lang ako kato. Tapos kami lang nga tatlo sa may sa balay naman. Kay si tatay nag-aobra sa Iloilo. And tatlo ka mo ka mag-utod ng mga babae, no? Ikaduha ikaw, so middle child. Paano naka-apekto sini sa imo ang natabo? And what's the reason? Mamarites kita ko anay. Anong rason nga gibiyaan ka mo sang mother niyo? Una, way ko kabalo pagka urihi. Doon nagsiling man ta na nga na doon naluyag lang ta na sa laki. I see. So, paano ini naka-apekto sa imo nga wala na ang mother mo plus father mo ari man sa Iloilo City, kamo lang ang nagapangabuhi sa mga kauturan mo? Ay kauna kay gamay pa lang kami do. Wala lang ka naman. Wala lang ambalan kami ka mga tao nga namanaran to si nanay nyo. Dura lang kami kapati. Do sa wara lang Tita Reg. Okay. So, sino ang nag-guide sa inyo while growing up? Sino ang nangin na guardian nyo or nangin
kaupod nyo, samtang pangabuhi ka mo, kaya ari man din sa syudad ang father nyo, and then wala ang mother nyo. Kada Domingo gapuli man si tatay. Tapos ang mga kaingod namon, is ang tiyo namon, utod ni tatay. Bala. Kami lang sa balay, kami lang gamatumaton. Okay. So that Sige man means... gyapon eskwela. Okay. So that means daw, kung kamo lang, as in, pwede kamo kakadto sa kundi ninyo nga luya, nga hindi na kinahanglan, nga maglisensya, wala na sang lisensyahan, doon mo na. Do medyo free ka mo Oo, sa amo na nga angulo. And so daw wala man ka mo na monitor. Pero ano? Ano? Oo. Go ahead. Dira man lang kami sa uma. Di man kami paralagaw, dira man lang kami sa uma. Mga ahoy, malakalumboy. So, can you say nga nag-grow up May ka mo? tabad na. Okay. Yes. Kung may tabad kanina sa piyak balay namon, why kami kadto kay kuya kami na titirid. Mauluyon kami. Aha. So, na-monitor man ka mo sa inyong nga father regarding sa like pag nobyo-nobyo sa mga nagapangaluyag sa inyo kay 3 girls ka mo and then kamo lang ang nagapangabuhi. Elementary, why matitirid, why? Ano lang, kang elementary na nakaranas ako lang kang balang ginsaka kami sa balay iripon kung tani ako. Oh my God. Oh my God. Why mo dayon? Di mayo lang kay wala na dayon. Paano ini nakahatag sang nakaapekto sa imo? Ay, doon na trauma gani ako tita Rich. Grabing kulba ako bala nagasinggitan lang ako mga tabang pero why man may nagparapit. Di mayo lang kay wala ikaw malabot. May upod ka mo to nga time sa balay nyo? Duwa lang kami kamanghod ko. Gamay pa ta na kato. Tira pa lang ako kato 11. Okay. 12. Nakapalapit tita Reggie garing kay ko bala nagsinggit ko dayon siguro kinulbaan man sa nalagyo sa dayon. I see. So sa amo na nga hitabo, may gina-wish ikaw like gawish ka kung tani ara ginikanan mo, may nag-protect sa inyo, may nag-guide sa inyo. No, wala man tita Reggie. So, ano lang, okay lang. Nag-ready lang kami sa pagkasunod nga adlaw, nagsiling tupad balay namon nga ready lang kami, amo ka dya, ingod naman binangon, ininit, kaso naman kung may masaka, naman bulaliwat. So doon na anad, nagig ka mo that you live by your own, and then ang father nyo, every Sunday, saling mo, nagapauli sa inyo, maybe to check, no? But because di mga babae ka mo, I do not know if you are very open sa father nyo. Hindi, tita Reg. I see. So hindi... Si tatay abi kay perti kay puso ng sang tao perti siya kabuot. Okay. And did you wish nga kung tani ang type sang tatay ninyo is that somebody nga nagahambal, somebody nga daw vocal kung ano ang luyag niya nga matabo sa inyo, ano ang mga dreams niya para sa inyo? Sa subong pero wala na si tatay tita Reg. Nag-pass na sa year ago. I see. And then ang mother niyo ara pa? Oo, pero dito na sa Yabana. Gapuli-puli man di subong. Kumusta relationship niyo sa mother niyo? Mag-chat ako. Subong okay man. Okay man tita Reg. White ako sila nga pangakig. Okay. So because you're just almost living by your own, wala sang mother, wala sang almost seldom every week kung makapauli ang father ninyo and hindi man siya siguro ang type nga mausisa kay ti isaling mo ka-quiet lang gid man sa inyo sa iya, so wala siya so much nakahibalo what's going on sa inyo nga mga kabataan niya, like sa love life, wala siya idea kung anong nagakalatabo. Wala na tita Reg, wala agad na siya galinlinong lang gid siya tita Reg. I see. Sige. Tell us about your affair with Daddy L.
Paano nag-iimpisa? Pila imo edad? 16 pa lang ako kato Tita Reg pag kilalahay namon. Dito ko dagat high school na ako kato dito ko gatiner sa balay ka tiyo ko to sa ibang nga barangay. Tapos bisita tanakang pakaisa kong cobra sa munisipyo. Tapos nakita na ko no ako nga gapong gastinggan. Natrakta na kanakan. Pag agwa ako ginsundan na lang ako kag ginagbayan, mis istorya. Tapos nagpangayo ka number. Eh kato nga time kayo nung sinti ako Tita Reg pagmangkot ko may sawatan na tikuon na siling ko nung kaugangan na sutirutan na. Gindala niya sa joke. Wala ako kaintindi Tita Reg kato kang tawag nga ugangan. I understand. Okay, 16 years old. And then? Siya yung mga pila edad niya to? 44. I see. So in your mind, you thought single siya? Kayo wala kakinchindi anong ugangan? Oo. Aha. So nabalaan ko lang sang ginporso niya ka? Ginpangalayagan niya ka? Ano? Wala. Do open lang tanaka na kun ga bulig-bulig. Pero mega text bala. Da, kumusta? Tapos kung buligan ako sa tuition ko Tita Reg high school. So nagbulig siya financially. Paano ka mo nakasulod sa relasyon? Ang ginagad naman ako katumalagaw sa city. Di kaya first time ko man pa city. Wala ako kabalo kung ano. Nagindalay ako sa may silingya balay lulaya. Galit ko kay uri ko na ng balaan lodging house. So mga tolinan Tita Reg. So he's the first man sa imong kabuhi? Oo, Tita Reg. Kabalo man niya ang mga kauturan mo? About sa iya? Uli na sila nakabalo Tita Reg. Nagburulagay na kami balaan pag high school naman doon. Hindi na kami gawa imaway. Si Manang na Mana naman, wala katapos second year yan na Mana. Yung manghod nyo? Ang manghod ko, nag-aubraman kayo, wala man ta natapos first year niya. 3 girls, no? So, 17 years old ka lang, isang nagbusong ka sa panganay ninyo. Asang nabalaan ni Daddy L? Kaya ti pamilyado siya. Nabalaan mo na ni, no? By this time, siguro, sa nagbusong ka, kabalo ka na nga, ti pamilyado gali siya. Anong luyag niya nga matabo sa ginabusong mo? Gusto naman ipahulog. Karing ka to nga time kay gaplanor na ko Tita Reg nga ganito tawag ka dyan, working student sa San Jose College pala. Continue ko that college yun. So nakatapos kayo high school? Nakatapos ikaw high school, grade 12, natapos mo siya. Okay, so gusto niya nga. 4th year lang Tita Reg. 4th year ka lang. Sige. Pila na nga edad mo subong? 27 na Tita Reg. Wala ka na abdance ang K-12? Oo, why? Okay. So, nagbusong ikaw at 17, tapos hindi siya luyag because pamilyado siya. Kag hindi man siya luyag. Nati mo booking siya sang iya nga asawa. Gusto niya ipahulog mo. Nagpasugot ka? Ano ginimo mo? Sulod naman kami sa isa ka-in, tapos dito naman yung puwat ang pag-inom ka bulong. Kagta naman tudlok na muon. So nga ang nagsigi ka pa sa imo relationship sa iya, even if nabalaan mo na nga may pamilya gali siya. Do hindi man ta na mag-let go Tita Reg. Do lang go, wala lang mo okay lang man. Do buot man ta na Tita Reg sabi mo. Okay. So with him, anong imo nga nabatyagan? Feeling mo daw comfortable ka, protected ka, loved ikaw? Do you like the feeling being with him? Oo, Tita Reg, do mo gid na. Do diyan ang parents love wala Tita Reg. Okay. So matinatapon man siya sa imo? Oo, buot sa Tita Reg. Amo man na naluyag ko sa iya. So feeling mo ginpalangga yagid man ikaw? Oo.
Okay. So, wala na dayon, no? Ang inyong pagpahulog kay ti nagkapit gid ang bata? Abi ko ganin hulog na to Tita Reg kay damo dugo to nagluwa sa akon mga bilog-bilog. Ay, tuon. Okay. Anong natabo sa nagbata ni ikaw? Ano ang sitwasyon? Dito sa Western mo, pwede ka gutok damo manong bata. Tapos pasakit ako, pero ginatulog ko lang kay dula pa ko kabalo kung paano magbata, Tita Red. First time? First time ko, abi mo. Okay. Wa gani ko kabalo nga kung paano magwa panubigan. Aha. Ara man si Daddy L sang nagapasakit ikaw? Wala. Okay. Gabi wala sa Tita Red. Si Sinupod mo? nanay lang tuupod ko. Si nanay, arasad ko. Imo nanay. So nabala na sa imo nga nanay. Ti mayo kay gin katuan niya man ikaw? Oo, kaya dito ko na sa ilagatin sa uton. Ah, nanay. I see. Okay. So ano nga bali nanay mo? Nga ti amo nang natabo sa imo, 17 ka lang, nagbusong ka na, and then ang imo nga, ang tatay sang imo ginabusong, isang body nga pamilyado. Ano ang bali nanay mo? Ay, abaw nini mo lang. Hindi man tanagi ko ka ano kaya naman ka pangara man man siguro. Ah, I see. Okay. Paano sa nagpuli na kamo sa balay kag dala mo na ang bata? Paano ang imong sitwasyon? Dito ko ginpuli ang bata sa balay sang magulang ko bala sa ugangan niya. Galumon pa to sila dito ko nagpuli. Okay lang sa magulang Salay. mo? Oo, nagisensya man ako antes mo. Okay. Okay man sa iya. Aha. Kay magutok man to sa uton sa balay ni nanay kay gamay man daan nila balay. Okay. So, Kaya dito ginasuportahan sa- ikaw ni sa ano? magulang. Suportahan ka ni Daddy L? Oo. Ano reaction niya Oo, sa nakita niya suportado ng ako. bata niya? Kadlaw man lang Tita Red. I see. Adlok ka na magkapot. Aha. Okay. Nga 2 weeks after, nga nakagawa kamo sa baby sa hospital, though na-hospitalized naman, no, ang imo nga baby. Ano natabo? Mama Den? Mama Den? Okay. Nagalag kita, no? Mga kabombo. Na-freeze siya. But anyway, from this story, dula net niya. Okay, sige, I got it. Na-freeze gani siya, no? Picture niya. Frozen. Well, anyway, seriously, no? Mga kabombo. So from here, we can gather nga coming from a dysfunctional family, ginbayaan sang mother, tatlo sila ka mag-utod, middle child siya, and then ang father would just seldom go home every Sunday lang, siguro just to check on them, and then tagaan sang suporta, no, sa ilang pagkaon, sa ilang pag-eskwela, but never nga nagiyahan gid, never nga natutukan, because almost absentee ang mga parents. And so that's why, at 16, very innocent, nahulog ang iya nga buot sa isa ka may edad nga tawo nga nagpakita sa pagpalangga sa iya. Kag ultimately, nagkarelasyon, nagbusong at 17, and then naging mother na siya at 17. Now, okay, nagabalik na siya. That's good. Hello, Mama Den. Hello, Tita Red. Ano tatabo sa bata mo? Nga hospitalized liwat? Ay, naga-yellowish ta Tita Red. Wala ta nakatiti. Ang gabi, katudula ko pa man natis pagkaaga. Ako na lang natis nga amo nagalit ko. Kinamon sa paisa ni DL nga doktor man. Okay. Doktor. At 17? Kang nagsilingtan. Oo, 17. At 17, nangin mother ikaw, paano mo ni-handle? Paano ikaw nga naka-learn sa pagbatiti, pag-atipan sa imo bata? Ano na Tita Red, nagasabay na lang ko sa Agos kang kang kabuhi ko eh. So, ultimately, gin-learn mo man lang. Kag, I'm sure gin-love mo ang imong anak.
Hindi bala? Oo, kaaraman magurang ko Tita Reg, gatudlo kung paano, kung ano imuon sa bata. Okay. So sa ini nga point sang imo nga kabuhi, ara man gihapon si Daddy L? Feeling mo ara gid siya, mabatyagan mo ang suporta niya, mabatyagan mo ang pagpalangga niya sa imo kag sa bata? Oo, Tita Reg, no, kada adlaw katawag man na sa. Okay. So ginaprovide Kamusta? niya ikaw sang tanan nga mga needs ninyo. Oo. Saan din ako mangayo, uya ko daan mangayo. Aha. Ana lang ka matumato man lang ka na. Aha. So sa limo madamong luyag nga mag-ampon sa imo bata nga wala mo ginhatag. Na ulong na buot ko sa bata, Tita Reg mo. Kag si Daddy El, doon di naman man gusto nga ipampon. Aha. Kumusta ang health sang baby ninyo? Kaya gin-attempt niya siya nga hulugon, kag saling mo nagwaan kagid sa madamo nga mga dugo. Healthy baby siya. Oo, Tita Reg, na naulian man sa ginatagan na kami sang vitamins. Nag-provide si Doc ang iya, bala pa kaysa. Okay. Samang vitamins para sa baby. Ginasamo ko lang sa iya gatas. Sa bibiron. Pero do 7 months lang ni siya, no? Sangin bata mo? Oo, nakaluyan man, Tita Reg. Subong Kaluyan grade lagi. 4 na siya. Kumusta siya? As in everything normal? Maaram. Oo, maaram na Tita Reg. Wow, kanami lang gid kay Lord, ginprotektahan niya gid ang imo nga bata. Ano ang natabo? Ngati one time nag-away ka mo ni Mr. L kay ti bisan ka agahon, gusto niya nga magpauli. So which means nga wala kamuya nag-upod nga duha, ginaburo bisitahan lang ikaw ni Mr. L? Ani Daddy L? Oo, probisita lang na sa Tita Reg. Dito, ya kami gin pa istara sa balay isang nablos ya, malayo gawa to. Tatlo lang kami to sang bata ko nga gurang na. Tapos ang yay nablos nga lalaki, naging bayaan sa asawa. Tatlo lang kami dito guys ta. Tapos gakadto lang nasa kun may tiyempo, kay perti ko no, permi ko no busy. Okay. Nga ginag-away ka mga Tapos- duha haw. Dadataan ko lang Tita Reg, kay ginasulat ko lang sa kalendaryo ang iyang bisita, tapos ang oras. Pagka-oriner na natis ko nga amo lang gali na iya kadto, tapos amo lang nakauras, why gani isa ka oras. Damo todo. So do Doon ano naka-monitor. lang, nagakurukadto lang, hindi man everyday, and then hindi man sila nga nagastay gid siya daya sa imo. So mo to ang ginaway mo siya kay ti bisan ka agahon mapulitan na. Ano natabo? Oo, Tita Reg. Doon na idlaw na bi ko sa iyang tapos sa ubugalitan na ti amo to nangakig akong mapulitan na nangakig man na. Nagakig ta na kay gibi ko no ako sa niya i-post doon hindi ka gani may post karon palukpon ko ni ginataya na sa akon nga armas. And then Pagka uri siguro natakaan man sa akin, hindi man ko may post, susuplada man dan ako. Okay. Hindi ko gusto nga maghalin sa moto. Yan palupok kaya nga armas. Mayo gani kay sa babaw lang kaulok, why ko may ko. Kuha dayon sang iyangay na blues. I see. So may mga bouts of amo ka mo ni sa inyong relasyon. Di sa kabudlay sang inyong sitwasyon, bangon nga ti patago ang relasyon, paano nga nagduha ang inyong bata ni Daddy L? Mo man tong rason Tita Reg, nga nagplano ako nga ngay may mo libat kami kay bata bala. Way tanak balo. So ikaw ang may plano, ikaw ang may luyag nga dugangan pang inyo anak nga ahaw. Tinsar ko ka to kay para nga permiran ta na may time kinaman bala. So you are after his presence, and so that's why dogin trap mo siya para nga magbusong ikaw liwat. Pila lang katuig ang bata nga magulang sa nagbusong naman ikaw? Or binulan pa lang? Binulan pa lang Tita Reg. December. August ko nagbata, December ako nagbusong naman. Oh, that's just grabe. Okay. January lang. So less than a year, no? Ang imo nga baby, pero gin gusto mo gid in your effort nga
Kaya feeling mo, you believe nga kung may another baby, mas stay na sa inyo si Daddy L. Tinatabo gid man. Oo, mas nagstay gid man siya. gustong di man ako din. O, nagbusong Ay, ikaw. Tita Reg. Okay. Baay, Tita Reg, amo lang man gyapon. Aha. Alright, so baton man ni Daddy L ang second baby. Oo, Tita Reg, waay man, nagmangkot lang tan akong abi na ko no safe ako, tingin, ambalan ko lang, si abi ko man, safe. Amo lang ra, tapos, wala man, okay lang man ka na. Wala man ta na nagambal nga ipahulog, ambal nati, si amuron ra mo, batunon ta na lang. So 17 nag-first child ka at 18 nag-second child ka na. Amo na? Okay. And then, nagbusong ikaw sa third child mo. Ano ang istorya sa likod sini? Bali, gaobraran ako katumong. Tapos, yung ex ko, pero may kapabatsyag, balara, taga, dyan man ang imaw naman, ginpasilid naman, imaw naman sa munisipyo. Bali, close man sa Dakara. Kaling ginsikreto lang balara, kahit siyempre, adlak na. Adlak man kami maman, anin na DL. So, nagkarelasyon ka mo sa ex mo? Oo, tago lang. Samtang nagatrabaho ka, kagtago lang, and then, sige pa ang relationship mo sa kay Daddy L, and then may 2 kids ka mo nga duha. Oo. Okay. Nahulog ang buot mo sa kay ex mo? Wala man, Tita Reg. Tuwan nga nahulog nga naluyag do, wala man do, pang dambot ka niya. Kung very young ka pa and not so wise, no, sa mga decisions, let's not be judgmental, ha, mga listeners naton dira. Pamatian naton ang side ni Mama Den, and I am sure nga damo kita sa nga ma-learn sini sa iya, and hamba ko gani kagina, no, to share us her story that was not filtered, sharing us everything. That's so brave, di ba? That is so brave. So in short, sige ang relationship mo kay Daddy L, nagpatago nga nagkarelasyon ikaw sa imo nga ex, this time nagbusong ikaw. Ano ang nakasungtan ninyo nga tatlo parte sa bata? Ang plano, kung mag-upod ako kay ex, dalon ko man ang duwa ka bata, ay amo man na sila niya, pwede man dalon ko. Galing kay gadwa-duwa ako, hindi ako. Wala ko luyag sa iya, abi mo. Sa kay Doon na ex? luoy ako kay, wala ko luyag kay ex, kay Daddy L. Ginabuot ko gaano. So nga in the first place, nga nagsulod ka sa relationship with ex, ano ang gusto mo nga matabo? Si ex Tita Reg ang tuod. Mutana ang una kong nobyo kaysa before kay Daddy L. Nagbalik kay lang kami. Okay. Soltero si ex? Oo. Okay. So were you hoping nga magpagbalikay ninyo nga duha? May posibilidad nga mangin ka mo nga mangin forever na kamo ni ex? Doon mo na? Wala man ako gaminsara mo na, Tita Reg. So ano to ya? Ano to ya? Sadya lang. Sadya lang. So wala ka man Siguro kinabaan? napiritan lang, Tita Reg. Napiritan lang guro, Tita Reg, kay do permita na balag ka kadto man to sa akon, permi ka tawag, permi ka text. Okay. So nangin mahuyang ka. Nangin mahuyang ka lang. That's why nga nagbusong gid ikaw sa kay Mr. X. So sa nabalaan ni Daddy L, kay tingin sugid mo man, no? So ano ang nakasugtan? Hindi na ako na mabato ng bata. Kung desisyon ko nga hindi pag-ipahulog, hindi na tanako na kanakandura rin sa ring na. Hindi ko rin na mapirit nga kung ano gusto ko bala. Okay. So sa ina nga mga tinion, ano naman ang ginpasalig sa imo ni X?
nagambata na nga hindi ko no pag-ipahulog ang bata kay ura ti sa laam mo ko na. Aha. Ano nga naman ko no, iunungan. Okay. Tapos pagka-urihi, wala magali. Nagbaguan na nga nag-text na lang ta na nga gin ko tunta na. GHO ito na ko no. Naaman? Amot kaya di talas kaya mo na text niya sa kun no, lawid-lawid tapos Kasimple lang. Baho ka dok. Kasimple lang sa iya mag-decide. Ano? Mo na text niya. Text lang natin Terech, why nakapakita personal. Aha. Okay. Ano mga kalawig ang relationship niyo ni Exao kag nagbusong ikaw? Bot nalipat na ko tita. Okay, sige. At 18, no? Kay ti nagambal si Daddy L. Hindi niya mabato ng bata. Kung gusto mo magupod kay ex, okay man sa iya. Basta dalon mo man ang duha ka mga kabataan. Natabugid man na? Okay. Oo, So Tita nagupod Reg. ka gid kay ex. Ay, why Tita Reg? Why? Okay. Why ko kaupod? Hindi ako. Hindi Si ka Daddy kay- L ang ginpili ko. Alright. Tika ginpili mo si Daddy L, ginbayaan ka man ni ex. So anong natabo sa inyo? Kay ti daw wala nasalig sa imo si Daddy L, no? Sige man support niya gyapon sa bata Tita Reg. Sa iya lang bata. Pero dito na kami sa amon. Oo, sa iya lang. Ti ang imo nga bata Pero, kay ex. Kumagkadto si Daddy L sa amon kay papa man siya. Ay, okay. Ti nagahatag man siya support? Nagabulig man siya support sa bata nga hindi iya? Ay Tita Reg, pero ginatagaan niya lang kung may dala siya mga biskwit, naman naman ginatagaan niya man eh. Aha. So ikaw na yang Ginasabak niya man in din. charge. Ikaw na yang in charge sa baby. Kag naintindihan mo man, no? Kung nga ang ati, nangin amo sina ang inyong setup. And then, you said, sang nagapasakit ikaw to, kung ano-ano mga nagasululod sa isip mo, no? Nga luyag mo na lang ang mangin matay. Kaya hindi ka nakabalo kung anong imo nga himuon, nga amo na ang nadangtan sang imo nga kabuhi. Storyahay kami. Oo, Tita Reg, siyang nagbatsaga ko pa sakit kaagahon. Tapos, why naman ko iba niya pinga kontakon, amo to patay ko na lang uya ako magtawag kay Daddy L. Siyempre kay emergency number man ang iya nga number wala kay sa munisipyo man Gobra. Dito lang ko siya nagtawag ambulansya. So gid ko man siguro mabata ako rin. Siya matambal. Dito talaga balay na. Tapos ko na lang at sige matawag man na sa may Ibaras. Tapos nahulog po ganyan yung cellphone ko sa dalong balay. Pero bisan piso, kato Tita Reg, why? Katumalag-sahon man kay Daddy L, no? Siguro, he was also very much concerned about you. Nga even if amo na ang nagalatabo sa gihapon, kung mangayo ka sang bulig sa iya, hindi man siya makapangindi sa imo. So eventually, sa iya ka man gihapon nagdalagan, sang nagbata ikaw, sang imo nga third child, nga hindi na siya ang father. Eventually, according sa imo, nagbalikay ka mo. Nagbalikay ka mo ni Daddy L, no? Ti kumusta ang inyong setup? Do amo man gyapon Tita Reg kang halin kang first diyan amo man gyapon. So Okay. Galing lang mas naging pagkita na Tita Reg, mas naging bantay nito gabantay pero bigig ka tawag bisan Gobra ko gatawag bisan waay mo nag-istorya sige lang diyan lang call. Ito syempre kido na dula ang iya nga pagsalig sa imo, hindi bala? So that means kita ka another chance ni Daddy L. Nga even if amo na ang natabo, nagmusong ikaw lain ang father, pero sa gihapon nag-continue ang inyong relationship, no? Kag ikaw wala ka man nag-effort para nga mag-stop ang relationship nyo. Is it because wala ka man kaduan nga iban? Siguro. Okay, sige. Wala sang baho nga hindi manimaho. Anong natabo sa nabalaan sang misis ni Daddy L ang party sa inyo? Ay, doon naluoy. Kasi ako ka na Tita Reg kay ginabirata na kakawa. Nagapanugid mo ta na kanakrin karamong.
doon nadlak man ta na bala karang magubaan ng pamilya, hindi ta na gustong balaan ka mga bata nda. Kaasawa na. Tapos ang babae kara nagapanawag ka nakin, ni buhay ko pag ginasabat kay dito ko sa gaduty ako sa mall. May mo nauya ako bala magsabat ni bati makig ang ama ko. Garing kay pero garing ginsabat ko na lang tita Red sa mo tuwang bakang asawa na gapangakig kun. So ginkaraan ikaw kay tinabalaan niya nga amo na ang inyong sitwasyon. So ginsugid mo man itanan, no? Kay Daddy L. Ano lang hambal ni Daddy L sa imo? Na hindi lang ko pagsapakon kay budlay lang ko no kay pwede ko no kanuya misis. Okay. Paligaron ko lang ko no. Aha, wala ka man ginsulong ni Mrs. ya. Ay waay. Mo malang tuway din. Tana lang ang ginabira ang lalaki. Because kabalugid siya, no? Minor ikaw. Kung may gagiya lang sa imo, pwede mo gid maakusar, no? Si Daddy L. Maduktan gid siya. Ay, Tita Reg. May nagambal man sa akong Tita Reg ko. Ay man ako gaplano mo na. Asa wala ka gid plano? Nga, pasakaan. pasakaan. Kapang ibabaw. Wala, Tita Reg. Kapang ibabaw, gidang doon naluyag man na ako siya. Dahil pang ibabaw man ang kaluoy. Okay. Siguro luyag. I see. But did you also wish nga ti samtang ara ikaw sa relasyon nga ini sa kay Daddy L nga ti hindi kabalo ka man hindi man siya mangin imo gid kay ti pamilyado na siya. Did you ever wish nga may ara man someone nga mag-abot sa imo kabuhi nga desisyonan ka man, seryosohon ka man kag maka-build ka man sa family sa ini nga lalaki? Naga-wish ka man amo na nga time? Is ate sa Reg. Siyempre siguro sa sa syudadan nga ako gatiner bala kara siguro dura ka man namanan ko ang mga istorya malam. Okay. Tapos man ako nga ang bata ko bala na dapat hindi maging broken family. So gusto mo man may kaugalingon nga pamilya nga imo nga legal. Okay. Garing ginapamangkot ko makulingan ko kung sino nga buang nga lalaki maluyag kinakan. So you never believe nga there is going to be someone nga seryosohon ikaw. Okay. Kaya nagambal man na daan ang doktora bala nga pakaisa ni Daddy L nga hindi na lang ko daan mamana, makonsentrate na lang ako sa mga bata. Oo. Pero gusto mo gid nga makapamana. Oo, Tita Reg. I see. Is that why nga gin-entertain mo pa ining si Paji? Oo, Tita Reg. Dugin try ko lang man. So nagka-relasyon ka naman sa another guy? Oo, pero naging honest na ako kay Daddy L. Naglisensya ka na. Naglisensya ka na. Anong balya? Una, hindi ta na magsugot kay basi ko no kung ang mga bata ko bala kundi mabaton kang lalaki. Hindi ko lang imuon na kay puro mga babae na amura na mga pinsar bala Tita Reg. Mga babae gilitanan bata mo? Oo, ang 3 babae. I see. Okay. So hindi siya magsugot. Pero nagka-relasyon din ka mo ni Paji. Oo, nag-close ko na kay Daddy L antes ko magsabat kay Paji. So gin-end mo ang relationship mo kay Daddy L? Antes ko magmigo kay Paji amuran. Nagsugot siya nga ma-end ang relationship ninyo? Siguro napilitan lang to Tita Reg, nag-okay mo lang man ako okay Okay. So ano natabo sa inyong relasyon ni Paji? Una nga mga mayad man Tita Reg, okay man na may ubra ka may na tapos pataan na nakarakagwapuhon. Okay. And then? Kinadala niya man ako sa ilabalay, wala man ko to kita, asawa, wala man si nanay, wala man tatay, wala man mga kabugtuan niya, wala man to asawa. May asawa naman? Lihi ko na nabalaan. Oh, no. Isiling niya man sultiro, tana mo. Kung makahalin sa balay, sultero. So, nagpati ikaw, nga sultero siya.
O ati Teres, kay gaupod ko sa ila balay saan. So nabalaan mo nga hindi gali siya soltero, ano natabo? Ulihin na lang, Tita Reds. Ulihin na. Ulihin ko na nabalaan. Okay. Nga, nakilala ko naman si Mr. J. Ulihin ko na nabalaan. So nag-upod ka mo, nag-live together ka mo ni Paji? Wala, Tita Reds. I see. So nangin boyfriend mo lang siya? Kag with him, walay man. Walay ang relationship. Wala man nag-prosper kasi you found out na single gali siya, no? And then dirinig kita sa very exciting part, ang pagsulod sa imo kabuhi ni Mr. J. But before naton inaistoryahan si Mr. J, you said sino nga buang, no, ang mapatol sa imo, pero may ara man gali kag hindi siya buang. Panumalikan nato ng very exciting istorya diri ni Mama Dan. Pagkatapos ng mga kabombos na pila kami importante ng mga pahibalo sa gihapon ka opo ninyo si Tita Regine, and this is KLT. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Bida solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 096. Nice, balik agad tayo. Balikan taman si Mama Den. Hello Mama Den, nag-reapply Hello, ikaw Tita lipstick? Ito nagpula na gid ng imong nga lips. Ara! Ginapakadlaw talang ka. Pero beautiful ha, beautiful si Mama Den. 27 na imo edad subong? Oo, Tita Reds, sa December pa ako, 28. December ano? 22. I see. Advance happy birthday. Storyahan to si Mr. Thank J. you. Paano nagsulod sa imo kabuhi sa Mr. J? Akato nga time ga 2018, gaobra ako sa Igbaras rin. May isang kakumpanya ka motor. Ka, ano yung tawag? Sige, lang pag-mention, ano nga company Coordinator ako, tapos timing kay nag-branch na sa Igbaras, nag-apply ako, nakasilid ako dito. Okay. Amara, tapos doon nagkadto lang dito si Mr. J para mag-inform kang mga motor, bala. Parts ng motor. Tapos nang libre pa ta ng soft drinks kinakon kay udtong adlaw mainit. Pero wait ha, pagsulod ni Mr. J sa kabuhi mo, kamo pa ni Paji, no? Oo, kami pa to Tita Reds. Pero doon labo na kamo ni Paji. No, twice a month ang mag-ano. And then nangin open kag honest ka man kay Mr. J, party sa imo nga kabuhi. So that means nga very comfortable ka sa iya nga mag-share sa imo nga kabuhi. Paano nangin ka mo? Basta permilan ta na to Tita Reds kadto, tapos ang akton nga motor bala nga gina-service. Naguntat na lang kay tanan na lang ko na modulong hatid sundo kay nakan si Mr. J. Okay. Tapos permisan do aros, may estudyante ta na nga ginadulong Tita Reds sa high school, tapos dito ra gatambay kanakon maghulat. Mag-istorya. Party sa mga puro mo lang Tita Reds yung mga joke ng mga corny. Pero makadlaw ko man kay doon nalingaw ka man bala kaya ako lang man permi status sa outlet mo.
So, nag-enjoy ikaw sa company ni Mr. J. Give us an idea. Ano ni si Mr. J? Sino ni si Mr. J? Si Mr. J niya 1 year ahead lang kanakan, tapos 3 man sanda magpurugto. Puro sanda laki. Tanaman ang middle child. Aha. Pangarwa man tana. Okay. Kag nganda lugar ayo kay naman sa bali pamyag-awan da nga line amon kabay patubungan. Hindi ka mo ni kilalahay before? Bali, dira lang sa Ulubrahan ka mo nagkilalahay? Oo, Tita Reg. Wala ko ka, nakasabay kami sa school, pero wala ko ka, sa iya. Okay. Gurang tana kay nakan 1 year, pero second year ako ka to, first year pa lang tana. Doon nag-back tala, Tita Reg, sabi sa pag-eswilam. I see. So, somehow daw acquainted ka mga duwa? Daw mo na, no? Siguro. Ano ning sitwasyon sa kabuhi ni Mr. J? Soltero? Totoong soltero? Basi nagapasulo soltero? Oo, Tita Reg. Wala. Soltero tala, Tita Reg. Bataon ng 1 year lang anak. Subong 28 ang tana. Okay. Sige, istoryahin kami. Paano nangin ka mo? Ginhagad na kumalagaw sa lugar. Balirid dyan subong. Tapos, gapamirit kapiranan ako karagadan, Tita Reg, karing ura ko gasunod kapay pagkaurido na idlaw ko magkaan kang sabaa nga ginatanak kag puso. Kaya mo to ambalang ko tanamara ko to sabaa ninyo kag puso. Te ko na uod. Sabaa lang, ambulang rara ko ako lapad umako tumong. Mama, lang Tita Reg, amo ka to ginambalang ko tanang nga, sige, sunod ko to basta may puso kag sabaa. Tapos? Ato nga time, Tita Reg, kay nag-text, nag-chat ba si Padje kinakan nga, nga mabulagan na rin ko na ako kay, uraan ko na ako, time ka na. So? Kaya amo to, nagsunod na lang ko kay Mr. J, malagaw, para malagaw lang, Tita Reg. But at that point, kapangaluyag sa imo si Mr. J, wala man? Wala man, Tita Reg, do friend lang nga, do close, feeling close lang. Wala man koon nga mga luyag nga isabton ako mo diba la. Wala Tita Reg, wala gambal, puro lara jokes ang ginestorya na. Sa din ka mo naglagaw sa balay nila? Diri sa anda nga lugar. Okay. Sa Anda Barrio. So what did you discover about Mr. J? Sa iya personalidad, sa iya nga background? Mama Den? Oy, na-freeze na naman si Mama Den. Mama Den! Nagulag naman siya. Okay, sige. Please continue. Please continue. Tana Tita Reg, ang pisan. Tapos, pisan. Kung sino lang malang magsugo ka na karang mapati dayon. Nanilagan ko lang na kung bata na yun. Dali lang bala. Kaya na nagatiyog-tiyog naman ang signal. Wala ka ko-operate, how? Mama Den. Sige, diri ka sa punto na lang. Paano ka mo nagdayunay ni Mr. J? Nahahulog lang, Tita Reg, ang buat ko kanakay tungod sa kapisan na guro, Tita Reg, kag buet. Nagasunod man tura sa balay sa amon lugar. Sino ba daan niya? Malipatan, Tita Reg. Yes. Ang ano? Buhay pa to si tatay, kinadalaan na ka whiskey, tanduay. Nagbiguay sila ni tatay mo, no? Pagka una, Tita Reg, pagkatod na to kanakan, wala tan nagpadayon kay may binangon si tatay nga dara. Siguro na, lak Tita Reg, kaliti mo, mami, alam lang kahoy si tatay. And you can still laugh about it, no? Okay. Tapos, paano nangin ka mo? Dito tanan nagtulog sa amon ka to, Tita Reg, mga February
Na dito na nagtulog. Tapos pagkaaga mo to pagsakuhan na. First time na magtulog sa balay. Nagupod siya tulog sa imo. Oo, dito sa balay. Di, kabalo ni si Daddy L. You slept together. Daw mo na? Ay, katunga time Tita Reg, do wala naman kami ni Daddy El gaano. Gaano? Kaya pag umpisa nga naging kami ni Paji, wala na akong kontak kay Daddy El. Okay. Tana lang kapadara lang ta naka-support na sa mga bata. Inapadara na lang. So para na lang sa bata ang inyong connection. Doon mo na. Si Paji pa lang ang ara sa life mo, doon mo na ang nanging setup ninyo. And then, sang sulod naman si Mr. J, so daw totally wala naging kamuya ni Daddy L. Sa bata na lang siya. Oo, wala. Oo, Tita Red. Alright. So, nanging kamo ni Mr. J, were you thinking, were you expecting sa pagsulod mo sa relasyon o pod kay Mr. J nga seryosohon niya ikaw nga maglabot sa pagpakasal? Ginapaabot mo ina? Una-una, Tita Red, ay Okay. Do, ano lang man, ulihi na lang man do, rihi ko na lang napinsaran nga, pwede man gali. Kaya do okay man tanam. Paano ka mo nakapakasal? Paano naglabot sa punto nga nagdesisyon ka mo nga magpakasal? Nagambal ta na nga binlan ko ta na ti bata. Tita Reg, kay katunga time ko plano ako mapa-abroad. Oo. Okay. Nag-ikot-ikot ako pa playlist ko rin. Tapos ako na nga binlan ko ta na ti bata. Para may balikan ko no ako. Okay. Tapos? Tapos nag-coord mo na ako nga, sige, pero antes ako makabata, makasal kami rin. May kondisyon. Dapat makapakasal. Tanong sabat ni Mr. J. Uod man lang, Tita Reg. So, okay lang man ka na. Uod mumulan ako. Nairing mara ko no kwarta. Mara ko na. Bakit ibara ti pata ako rat kwarta. Hirat kasal. Okay. So, paano ka mo nakasal? Sa mayor, Tita Reg. Tapos? So, which means, disidido gali si Mr. J sa imo. Correct? Disidido si Mr. J. And ang sanguna nga hambal mo, hindi ka magpati nga may lalaki pa, no? Sa mga nagkalatabo nga ina sa life mo, sa nanging sitwasyon mo sa imo nga kabuhi, you were not expecting, you were not believing nga may lalaki pa nga magseryoso sa imo, and you said, sino nga buang. So, feeling mo buang si Mr. J? Ay, hindi, Tita Red. Mugani, no? So, feeling mo lang, sa pag-decide ni Mr. J, na seryosohon ikaw, how do you look at this? Napinsaran ko man nga, ay may lalaki pagali nga pareho ka na. Abi ko bala wala ra, Tita Red. Sabi mo, daw lang ulango naman si Mr. J. Pero, wala mo na expectar nga, tutuod gali siya. Because he wanted a child with you. And so, nagsugot siya. Magpakasal ka mo. So, subong, ara na kamutanan kay Mr. J, ang apat mo kakabataan, o lulupod na kamo, nga nagapangabuhi? Oo, Tita Red, subong. Ari kami di sa ila lugar. Di, kumusta man? Anong habal sang pamilya ni Mr. J? Okay man ikaw? Accepted ka nila? Oo, Tita Reg, duway man sila koon nga. Sa unaga, lumon kami sa ila, hanggang busong pa ko. Hasta nga nakabata. Okay man sila, Tita Reg, baton man nila. Doon nakaintindi man ba sila, Tita Reg? Kanami, no? And how was Mr. J? How is Mr. J as a father and as a husband? Buot kiti Tita Reg, ang pagbata o ganit Tita Reg, aga pa ta nakarapabugtaw para mangita kang nilapwan, para lang mainam ako kang nilapwan kada aga para sa gatas na Tita Reg. Dati ko no ako maraka gatas, aga para galap. Ang ido mo, nagasinabad no, dali lang bala.
Kumusta? Kumusta ang pagtratar ni Mr. J sa mga bata nga hindi iyak? Ay, okay man, Tita Reg. Yung una, adlok ta na mag-disiplina. Pa'y kinatudluan ko bala para hindi ta na pag-anderon ko mga bata ko. Pwede man nga daan ka mga suplada. Ay, tuod ka. Ti subong, kumusta na ka mo? Pila na ka mo katuig nga nagaupod ni Mr. J? Manok 5 years na, Tita Reg. Pila na kabilog bata niyo ni Mr. J? Isa lang, 4 katuig, lalaki. Ay, okay. So, mga kabataan mo nga 3, dalago na no? Mga pila ng mga edad nila sini? Ang gurang ko is grade 4, 9 years old. Subong. Tapos, sunod, 8 katuig. Kag ang third nga babae, grade 1, 7 katuig. Okay. And you said, sangin kasal ka mo sa mayor, ara present si Daddy L. So, may blessing ni Daddy L. Ara man siya si Teres kay munisipyo mo dila sa gobra tapos sa mga bata may dalaman namon ti gakadto sa iya ang 2 ka bata. Okay. So totally as of this time wala na gid ka mo ni Mr. ni Daddy L. Kay ti ara ka na kay Mr. J. Kumusta si Daddy L kag si Mr. J? Okay man sila? Na friend sila ti Teres gakadto na diri si Daddy L kay isa. Balay. That's good. That's good. Everything ended well. So, gin-let go ikaw ni Daddy L. Tapos siya nagbalik sa iya nga family. Ikaw nagtukod kaya sang imo nga kaugalingon nga pamilya nga gina-wish mo gid, gina-dream mo gid that you can have a family of your own. Kagkanami, because si Mr. J, bato niya ang imo nga mga kabataan. Anong tawag sa mga bata mo kay Mr. J? Tito, Tita Reg, di gid sila magpapakay kuno may papa na sila mo. Kag-ara man niya, no? Sa gihapon nagasuporta si Daddy L? Oo, gakadto man na sa istorya man na kay ugangan. That's good. So, ang mga pag-eskwela sa kabataan, sa iya na iya, care of na iya kay Daddy L? Mga needs sa kabataan. Sila ga-suporta. I see. Grabe nga story, no? And looking back, sa tanang nga mga nagkalatabo sa imo kabuhi, paano ang paglantaw mo si ni Mama Den? Paano ikaw ginpaalam or ginpa-wise ang imo mga naagyan? Kag ano ang imo nga mga na-learn sa naagyan mga ini? Maging strong lang gid Tita Reg, bisan ano pa nga problema gaabot. Kag hindi gid magkalipat sa pagpangamuyo kay amo lang gid gadugang pag gid strong mo kung gapangamuyo ikaw Tita Reg. Do positive ang imo nga paminsaran bala Tita Reg. Positive lang gid for me. And indeed, no, you're a very positive person. The fact nga you continued trying to find that one nga magseryoso sa imo kag maghatag sang iya nga apelyido sa imo, and you found that person. Gin-bless ikaw, no, nga nag-abot sa kabuhi mo si Mr. J. Ano ang mahambal mo subong sa estado sang imo nga kabuhi? Sa subong nalipay ako Tita Reg kay tawan ako ni Lord ti bana nga pisan. Willing mag-sacrifice para kay namon sa mga bata kuman Tita Reg. So ginapalangga ni Mr. J ang imo nga mga anak. Kag subo nagapangabuhi ka mo bilang isa ka pamilya. May mensahe ka nga luyag ipalabot kay Mr. J basi nagapamati da siya. Go ahead. Mr. J, halong lang yan sobra mo kag stay mapisan lang firme kag buet. Stay strong lang ito firme. Salamat sa pagpalangga. Alright. Bilang isa ka babae kag isa ka Iloy, ano ang mensahe nga duyag mo ibilin sa aton nga mga tagpalamati? Amo na gusto ko maging strong lang kamo pero be positive lang gid kag ang hindi gid magkalipat magpangamuyo. Okay. Kay ang pagpangamuyo ga tao gid kang kabakad kinatan kag ang kag ga positive ang atan nga pinsar kung mga muyo kita. All right. And I'm sure at 27 you have become wiser kag hindi na madali-dali no nga madalas ang kun ano-ano man nga mga pangtiaw-tiaw da or mga temptation, and after what you have been through
I am sure you are now a stronger person, better than yesterday, better than your version of yourself yesterday, and you are blessed kay you have now a family of your own nga makamigmugid nga imo legal kag sa isa ka mo tanan kabubong kag bisan amo to kabudlay no kag kabudlay gid sa amo to nga sitwasyon, but yet nalampuwasan mo ini tanan and now na-achieve mo ang happiness nga ginapangita mo sa imo nga kabuhi. I wish you good things in life, especially a strong relationship sa inyo nga duha ni Mr. J, kagabay ang inyo nga mga kabataan magdalag ko nga mga maayo nga mga bata. Salamat gid for being so brave Thank you. and sharing with us ang imong istorya diri sa KLP Mama Den. May luyag ka pa ihambal. Thank you, Tita. Ano ko lang, Tita Reg, pwede ako katamyaw lang. Okay, sige. Itamyawan ko lang dadang mga amiga ko nga nagapamati talad siguro online kagradyo si Nang Joy, si Inday Jean, si Nanay Gingging nga gusto na gid mamati to kag interview ko. Kaga si Ugangan. Amo na Tita Reg. Akala di ba yun ko gali nga si Angel kay tanaga tulod kinakan nga magpadara Tita Reg kang kasaysayan ko kanimo. Wala si Angel. Siya naman ang Angel mapadala Sangibaral. diri. Karwala ta na Tita Reg magpadara galing kay. Okay. Ti mayo gid Si no? Marupok girl. Siya gali na. Sige, sige. And more of your friends there, ha? Please invite them na sila man mag-join, share sa ilang istorya diri sa KLP. Congratulations gid sa imo and madamo nga salamat. Ang imong mga premyo nga 1,000 pesos pwede mo na makuha sa Lunes. Please bring an ID. Salamat again. And there you have it. There you have it mga kabombong. Ating winner si Mama Den sang Igbaras nga grabe mga kulay ang buhay, pero subong truly blessed and truly enjoying ang pagpalangga sang isa ka lalaki sa iyang kabuhi. Now she's having a complete family nga ginapaka-dream na gid sang una. Thank you so much everyone sa inyo nga mga pagpamati, sa inyo nga mga pagpadalaman, sa inyo nga mga istorya diri sa KLP. Medyo nag-overtime kita, so hindi ko na napag palawigon pa ini. Naghulat gid si Tuyang. I would like to announce our winner, of course, after nga makapasalamat ako sa tanan-tanan naton nga mga letter senders in general. Salamat gid. And sa mga coming pa nga mga istorya nyo, ginapasalamatan ko manina. Thank you so much. Our winner for this week to win 1,000 pesos in cash. To win 1,000 pesos in cash and to be interviewed next Saturday. Ikaw ina, Shagala sa Saudi Arabia. Mapasaudi kita next week. Again, congratulations sa imo, Shagala sa Saudi Arabia. And with that, thank you very much sa inyo tanan, mga kabombo. See you on Monday. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.